Catholic Bishop sa Conference of the Philippines. Sabahin karon sining Episcopal Commission on Healthcare nagpalinton sa mga pumuluyo nga padayon nga magsuksok diri sa face mask. Ini apisar nga nagganubo ang kaso sa coronavirus disease sa 2019. Kag good news sa palabuton sini nga masunod nga semana kay mayara kita sa oil price rollback. No, mayara kita sa oil price rollback nga lauman. Diri man sa aton sini nga pagpangalagan ang oil price rollback ang diesel magasandig diri sa gina-project nga posible oil price rollback 70 to 85 centavos per liter. Sabahin naman iya sa gasolina 70 to 95 pesos or centavos per liter. No? Kag sa kerosene 70 to 95 centavos man na per liter mga biyan. Stinta tubtog 95 sentimos kada litro sa gasolina. Ibantayan naton inabanwa sa masunod sini nga semana, no? Matapos nga nagsaka sa 30 sentimos sang nakaligad man sini nga semana or subong nga semana ang presyo sang produktong petrolyo. Detalye sini inyo bantayan sa baray nga pagpalayag sa bumuwaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noon Time Edition. Araw ngayon ng Sabado at mga kabombat kay Star Nation, unang araw po ngayon ng buwan ng Hulyo. Sa ulo ng ating mga balita, itong aktor na si Aura Briguela tuluyan ng sinampahan ng kasong kriminal matapos masangkot sa kaguluhan sa isang bar sa Makati City. Ang Commission on Human Rights maring kinonde na ang nangyaring insidente ng hazing na naging dahilan ng pagkaka-ospital ng isang menor de edad sa Quezon City. Ito namang Alert Level 3 o High Level of Volcanic Unrest nakataas pa rin sa Bulkang Mayon. Panibagong 254 na rockfall at 17 dome collapse pyroclastic density current events na itala sa naturang bulkan. Ang 3rd District Representative Edward Hagedorn hinatulan ng Sandigan Bayan na guilty laban sa mga kasong ipinupukol laban sa kanya. At sa ating provincial report, ama na ilang beses na gumahasa sa 10 years old na kanyang anak, dyan ho sa Guimaras, arestado. At sa ating international news, mahigit 45,000 na kapulisan i-deploy ng bansang France sa gitna na nagpapatuloy na riot sa kanilang bansa. At sa ating sports balita, itong Pinoy Marathon Queen na si Mero Joy Tabal magbabalik na sa mga international games. Itinalaga rin bilang bagong Sports Commission Officer. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita.
Nagpatupad ng tapyas presyo sa kada kilograma ng liquefied petroleum gas ang ilang mga kumpanya ng langis sa bansa. Epektibo simula ngayong araw ay nasa 3.73 pesos ang halaga ng ibinaba ng presyo ng sa kada kilo, habang nasa 2.5 ang tapyas naman kada litro ng liquefied petroleum gas, depende sa brand. Paliwanag ng mga eksperto, ang mga presyo ng LPG ay sumasailalim sa international contract price ng mga commodity para sa Hulyo 2023. Samantalang nananatiling nagkataas sa Alert Level 3 o High Level of Volcanic Unrest sa Bulkang Mayon, batay sa pinakahuling ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ayon sa naturang ahensya, muling nagkaroon ng mabagal na pagdaloy ng lava mula sa bunganga ng bulkan na may habang 2.23 kilometers sa Miisi Gully, habang 1.3 kilometers naman ang naitala sa Bonga Gully. Naitala rin ng ilang pagguho ng lava na umabot hanggang 3.3 kilometers at 4 kilometers sa Basud Gully mula yan sa crater ng Bulkang Mayon. Iniulat rin ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang naitalang 66 volcanic earthquake sa paligid ng bulkan, habang nagkaroon rin ng nasa 254 na rockfall events at 17 dome collapse pyroclastic density current events sa bulkan sa nakalipas yan na 24 oras. Samantala, patuloy pa rin ipinagbabawal ng naturang ahensya ang pagpasok sa 6-kilometer radius permanent danger zone at mahigpit rin ang pagpapaalala ng naturang kagawaran na bawal muna ang pagkapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid malapit sa tuktok ng Bulkang Mayon. Kaugnay pa rin po ng papatuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Mayon, makibalita tayo dyan sa Bombo Radio Legazpi sapagat itong supply ng mga basic necessities sa Albay hanggang 1 buwan pa ang inventory. Mapagsamantalang mga negosyante, mahigpit na binabantayan. May buong detalye ang Bombo Radio Legazpi. Siniguro ng Department of Trade and Industry na may tapat na supply ng pangunahing mga pangangailangan sa lalawigan ng Albay sa gitna pa rin ng patuloy na pag-aalburuto ng Bulkang Mayon. Ayon kay DTI Bicol Consumers Protection Head Ruben Sumbon sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, na sa 2 linggo hanggang 1 buwan ang inventory ng stocks ng mga basic necessities sa lalawigan. Regular din anya ang pamamahagi ng relief items sa mga evacuation centers, kaya walang gaanong problema sa mga supply ng basic necessities sa Bicol Region. Siniguro naman ang opisyal na hindi hahayaan ng ahensya na magkaroon ng pagkakataon ng mga negosyante na magsamantala sa sitwasyon, lalo na sa presyo ng mga pangunahing pangangailangan. Batay sa regular na monitoring ng ahensya ay wala naman na niyang lumalabag sa ipinapatupad ngayon na price freeze sa lalawigan. Samantala, sa 2 linggo ng Hulyo ay nakatagdang magkaroon ng diskwento caravan sa evacuation center sa bayan ng Malinipot upang makapagalok ng mas murang mga produkto sa mga evacuees sa naturang lugar. Dagdag pa ni Sumbo na pinag-aaralan rin ngayon ng Department of Trade and Industry ang gagawing diskarte sa pamimigay ng livelihood kits sa mga apektadong residente sa Albay. Monitoring ng supply natin, it will last 2 weeks hanggang 1 month ang inventory ng ating mga establishments. Kung ma-notice natin, marami pong distribution ng relief items sa mga evacuation centers. So, kahit papaano yung ibang supplies niya galing sa Metro Manila o sa ating mga karatig na rehiyon. So, dito po sa Bicol Region, wala po tayong naging problema sa mga supplies ng ating mga basic necessities. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Samantala, pumalo na sa mahigit 77 million pesos ang kabuang halaga ng pinsala sa agrikultura sa Region 10. Dulot pa rin niya ng umiiral Intertropical Convergence Zone na batay sa pinakahuling pagkataya ng National Disasters Reduction and Management Council. Tinatayang nasa 8,610,000 pesos naman ang kabuang danyos nito sa infrastruktura. Kabilang na rito ang siyam na pangunahing kalsada na ngayon ay maaari ng daanan ng mga sasakyan. Umabot naman sa 143 na kabahayan ang napinsala at ang 75 naman na kabahayan rito ay malubhang naapektuhan habang iba naman ay bahagya lamang. Sa kasalukuyan, pumalo na sa 11,065 na pamilya o katambas ng mahigit 52,209 na mga individual ang apektado ng pagbaha sa 23 lugar sa naturang rehiyon na humupa naman kalaunan. 4 na kaso naman ng landslide ang napaulat habang isa pa lamang ang naitatalang namatay.
Samantala sa pagpapatuloy ng ating mga balita, aabot na sa 86 na mga stranded na mga pasahero sa Basco, Batanes ang naihatid ng Philippine Air Force patungo sa Maynila. Ito ay matapos na ma-stranded ang naturang mga pasahero ng dahil sa kanselasyon ng mga flight sa iba't ibang mga airlines sa lugar. Nagkataong nagsasagawa rin ng mga misyon sa lugar ang ilang tauhan ng Philippine Air Force, kaya't kaagad ding nakapagsagawa ng humanitarian transport ng Armed Forces of the Philippines sa pamamagitan ng asset ng PH Air Force. Ang dalawang C-259 aircraft ng hukbong panghimpapawid na ginamit sa naturang humanitarian transport ay gagamitin din sana para sa movement ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino para sa kanyang official visit sa Northern Luzon Command. Ngunit pansamantala itong ginamit muna para sa naturang misyon upang maihatid ang ating mga kababayan na kinakailangan ng makabalik sa Maynila para sa kanilang trabaho at pag-aaral. Sa dagdag pang mga balita, mariin namang kinundina ng Commission on Human Rights ang nangyaring insidente ng hazing na naging dahilan ng pagkahospital o pagkakaospital ng isang minor de edad sa Quezon City. Batay sa puunang investigasyon ng Quezon City Police District, lumalabas na ang biktima at miyembro ng Scout Royal Brotherhood Novena Chapter Fraternity at lumipat ito sa Magic 5 Fraternity. Dahil sa kanyang paglipat ay nainsulto umano ang kanyang dating mga fraternity brothers, kaya't binigyan ito ng isang disciplinary action. Dinala umano ang biktima sa San Roque sa Barangay Pag-asa para disiplinahin at inilipat muli sa isang tindahan sa kahabaan ng Road 10 kung saan nagsagawa ng hazing ang kanyang mga dating kapatid. Dahil sa matinding sakit at injury na natamo ng biktima ay hinimatay ito dahilan upang isugod ito sa ospital. Kasunod ito ay nagsagawa na rin ng sariling investigasyon ng Commission on Human Rights National Capital Region upang mabigyan ng hustisya ang biktima. Iginiit ng naturang komisyon na dapat lamang na kondenahin ang ganitong uri ng mga gawain lalo na't may umiiral na anti-hazing law at anti-child abuse law sa bansa. Kinilala naman ng Commission on Human Rights ang mabilis na aksyon ng Quezon City Police District upang mabilis na mahuli ang mga sospek habang patuloy na hinahanap ang iba pang sangkot sa naturang insidente. Samantala, naglabas ang Bureau of Internal Revenue ng updated na listahan ng value-added tax exempt na ang mga gamot para sa iba't ibang sakit tulad ng cancer, hypertension at diabetes. Sa pinakahuling Revenue Memorandum Circular nito, inaprubahan ng BIR ang listahan ng 12% VAT exempt na produkto sa ilalim ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion Law. Ito ay matapos i-endorso ng Food and Drug Administration ng Department of Health ang updated na listahan. Sakop ng nasabing sirkular ang pagsasama ng ilang mga gamot para sa cancer, diabetes, high cholesterol, hypertension, kidney diseases, mental illness at tuberculosis. Ang kabuang 59 na gamot ang idadagdag sa listahan na may halos kalahati o 25 para sa paggamot ng cancer. May 11 uri ng gamot para naman sa sakit sa bato, 10 para sa diabetes at 6 naman para sa hypertension. Ang VAT exemption ay naglalayong gawing mas abot kaya ang ilang mga gamot sa mga mamimili. Dagdag dito, ang data mula sa Philippine Statistic Authority ay nagpakita na ang tatlong nangungunang sanhi ng pagkamatay sa bansa noong nakarang taon ay sakit sa puso, cancer at cardiovascular disease. Kung matatandaan noong unang bahagi ng linggo, ito ay sinabi ni Finance Secretary Benjamin Jokno na muling binisita ng gobyerno ang pagpapatupad ng VAT system sa bansa habang isinusulong ang pagpapawalang bisa sa ilang exemptions. Sa dagdag pang mga balita, tuluyan ng sinampahan ng kasong kriminal ang aktor na si MacNeil Aura Brigela kasunod ng pagkakaaresto sa kanya dahil sa gulong kinasangkutan nito sa labas ng isang bar sa Makati City nitong nakaraan lamang na araw. Sa isang pahayag, sinabi ni Makati Police Chief Colonel Edward Cutiog na naghain ng pulisya ng mga kasong alarm and scandal and disobedience of persons in authority laban sa 19 na taong gulang na personalidad habang naghain na rin ng physical injuries si Mark Christian Ravana laban sa naturang aktor. Una nang sumailalim sa inquest proceedings si Brigela kahapon habang nanatili ito sa kustudiya ng mga pulis. Batay sa puunang investigasyon, hiniling umano ni Brigela sa complainant na si Ravana na hubarin ang kanyang sando at nagsimula na itong makipag-away sa kanyang grupo nang tumanggi itong gawin ang kahilingan ng respondent.
Ayon kay Ravana, pinunit umano ni Briguela ang kanyang t-shirt dahilan upang magsimula ang gulo sa pagitan ng mga kaibigan ni Briguela at grupo ni Ravana. Paliwanag pa ni Police Chief Colonel Cutiog nang rumesponde aniya ang mga kapulisan ay minura umano ito ni Briguela at ito ang nag-udyok sa kanya ng arestuhin ng mga tauhan ng pulisya. Una nang sinabi ng kaibigan ni Briguela na ipinagtanggol lamang sila ng aktor mula sa mga abusadong kalalakihan. Ngunit ayon naman kay Cutiog ay wala pang naghahain ng kasong sexual harassment mula sa mga kaibigan ni Briguela. Samantala habang sa ngayon o hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin at hindi pa rin naglalabas ng official statement ng aktor hinggil sa nasabing issue. Samantala, personal na binisita ni Armed Forces of the Philippines General Andres Centino ang Northern Luzon Command sa lalawigan ng Batanes upang alamin ang kalagayan at sitwasyon ng mga sundalo at pasilidad sa nasabing lalawigan. Sa kanyang pagbisita ay unang tinungo ni General Centino ang Naval Detachment sa Mavulis Island na pinakahilagang isla ng Pilipinas upang suriin ang kanilang mga kagamitan na ginagamit sa pagbabantay sa teritoryo ng bansa laban sa namang uri ng illegal na panghihimasok ng mga kalaban. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Centino, napakahalaga para sa kanya na makita mismo ang kondisyon at mga hamong kinakaharap ng lahat ng kasunduluhan, maging ang mga sundalong nasa malalayong lugar at isla upang matiyak na naigiit natin ang soberanya ng Pilipinas maging sa bahaging ito ng ating bansa. Aniya, handa ang Armed Forces of the Philippines sakaling magkaroon man ng anumang uri ng mga pag-atake mula sa labas ng ating bansa at sa katunayan nga aniya, nito ay mayroon ng nakalatag na contingency plan ang Northern Luzon Command sa ilalim ng pamumuno ni Air Force Major General Fernil G. Boya para sa agarang pagtugon. Samantala, bukod dito ay tinungo rin ni General Centino ang Naval Detachment sa Itbayat at mga headquarters ng 10th Marine Company dyan ho sa Basco, Batanes. Matagumpay namang nakumpiska ng Philippine Coast Guard ang 5 kahon ng pinaghihinalaan na smuggled na sigarilyo at tuyong dahon sa tobacco sa Pantala ng Cebu City. Ayon sa Coast Guard, nakatanggap sila ng impormasyon na bandang 12:42 ng madaling araw tungkol sa nasabing kargamento. Matapos na ma-verify ang naturang impormasyon ay kaagad na nagtungo ang kanilang mga tauhan sa naturang pantalan. Nadiskubre ng Philippine Coast Guard ang mga kahon na mayroong label na footwear, ngunit nang mabuksan ito ay tumambad sa kanila ang 16 na boxes ng sigarilyo at 3 bundle ng pinatuyong dahon ng tobacco. Bilang bahagi ng Philippine Coast Guard Protocol, ang mga nadiskubreng sigarilyo at dried tobacco leaves ay nasa pangangalaga na ngayon ng kanilang ahensya para sa kaukulang investigasyon at kaagad naman itong i-dispose pagkatapos. Siniguro naman ang naturang kagawaran na sa patuloy pa rin ang kanilang paglaban sa ganitong uri ng illegal na gawain at patuloy nilang uhuhulihin ang mga illegal smugglers sa ating bansa. Samantala, hinatulan na ng Sandigan Bayan si dating Puerto Princesa City Mayor at ngayon ay Palawan 3rd District Representative Edward Hagidorn dahil sa kinakaharap na kasong malversation of public property. Nag-ugat ang kaso ni Hagidorn sa 14 na Armalite rifle na hindi umano niya ibinalik sa gobyerno pagkatapos ng kanyang termino bilang gobernador noong 2013. Una nang naghain si Hagidorn ng motion na i-dismiss ang nasabing kaso, ngunit hindi rin siya kinatigan ng Sandigan Bayan. Inilabas ang desisyon dito noong 2018. Sa nasabing motion, sinabi ng kampo ni Hagidorn na inosente siya sa nasabing kaso at hindi sapat ang elemento ng kaso na nakapaloob dito. Maliban dito, sinabi rin ng dating opisyal na naibalik na dito ang armas bago pa man naihain ang kaso na sa Sandigan Bayan. Samantala, sa inilabas na opisyal na pahayag ng kampo ni Hagidorn, iginiit nito na siya ay inosente mula sa nasabing paratang. Tiniyak din itong gagawin niya ang makakaya upang masagot ang nasabing desisyon. Isinasapinal na ng Department of Migrant Workers ang idulunsad na mobile apps na maaaring gamitin ng mga overseas Filipino workers. Ang nasabing applications ay bahagi ng digitalization effort ng ahensya upang mas mapabilis pa ang mga transaksyon ng mga overseas Filipino workers. Sa pamamagitan ng nasabing application, maaari nang makapagproseso ang mga overseas Filipinos ng mga overseas employment certificates. Mas mabilis ito kumpara sa pagtungo pa sa mga opisina.
opisina. Maaari na rin mag-ibigay na ang naturang certificate sa mga ito sa pamamagitan ng naturang mobile application. Maliban dito, maaari ring humingi ang mga overseas Filipino workers ng emergency assistance. Ayon naman sa Department of Migrant Workers, may mga Filipino community leaders na rin sa iba't ibang bansa ang nagsasabi at nag-volunteer upang maging instructor at maturuan ng mga OFWs para sa paggamit ng nasabing applications. Posible ring sa susunod na linggo ay may sukatuparan na raw ito. Samantala, opisyal na nagpaalam si outgoing Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla matapos siyang mag-courtesy call kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama ni Medalla na bumisita sa Malacanang ay ang kasalukuyang Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor na si Bernadette Romulo Puyat. Nagpasalamat naman si Pangulong Marcos kay Medalla kasabay ng pagbibigay din ito sa ginampanang papel upang mapagaan ang epekto ng inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at bayad sa mga serbisyo. Maalalang una nang napili ni Pangulong Marcos si Eli Remolona na papalit kay Medalla. Si Remolona ay dati nang nagsilbi sa iba't ibang kapasidad sa iba't ibang sektor na kinabibilangan ng economic policy, international finance at financial markets. Epektibo naman bukas ang huling araw ni Medalla bilang Bangko Sentral ng Pilipinas Governor. Sa dagdag pang mga balita, nagsimula na ngayong araw ang bagong terminal assignment sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2. Naayon kay NAIA Terminal 2 Manager Sean Sunga na ang lahat ng mga domestic flights ng AirAsia at Royal Air Philippines ay ililipat sa Terminal 2 mula sa dating Terminal 4. Ang nasabing hakbang ay siyang pangatlo at huling bahagi ng schedule at terminal assignment rationalization o STAR program. Layo nito ay para mabawasan ang siksikan sa mga paliparan, ganong na mas mapabuti na rin ang kanilang serbisyo. Dati kasi ang NAIA Terminal 2 ay nag-a-accommodate ng international flights na mayroong mula 11,000 hanggang 12,000 na mga umaalis at bumabalik na mga pasahero kada araw. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, mas pinaigting ng Philippine Ports Authority General Manager J. Daniel Santiago ang pagpapatupad ng iba't ibang reform measures na magtitiyak ng transparency lalo na sa paggamit ng pondo ng naturang ahensya. Layunin ng Philippine Ports Authority na matiyak na ang lahat ng transaksyon ng PPA ay sumusunod sa mga patakaran ng Commission on Audit na inatasan na tiyakin ang mabuting pamamahala sa pamamagitan ng malinaw na paggamit ng pondo ng gobyerno. Sa ang pinakahuling utos ni Santiago para sa pagbabago ng mga lumang panuntunan ay kaugnay pa rin sa ulat ng COA noong 2022 kung saan binanggit ang pagbili ng iba't ibang kagamitan sa opisina, furnitures, computer software at mga high-end na modelo at tatak ng mga electronic gadgets sa pamamagitan ng pagsasama bilang reimbursement item sa ilang degree at mga proyektong pang-infrastruktura. Ang pondo ay nasa 18.48 million at sinabi ng PPA na ang kagamitang nakuha, partikular na ang mga computer, ay nilagyan ng engineering software na mahalaga para sa mahusay at epektibong pamamahala at pangangasiwa ng mga project engineer. Dagdag dito ang mga bagay na maaaring bayaran na kasama sa programa ng mga gawa para sa mga proyektong pang-infrastruktura ay binili kung kinakailangan sa isang partikular na proyekto. Matapos makumpleto ang proyekto, ang mga kagamitan ay ililipat sa kanilang port offices para sa patuloy na pag-iingat at wastong paggamit nito. Aprobado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang National Innovation Agenda and Strategy Document para sa taong 2023 hanggang 2032. Ito ay matapos na iharap ni National Economic and Development Authority Undersecretary for Policy and Planning Rosemary Edelion ang mga rationale at features ng National Innovation Agenda and Strategic Document sa ginanap na ikalimang pagpupulong ng National Innovation Council. Ayon sa Presidential Communications Office, bumabalangkas sa plano ng bansa na pausayan ng innovation governance at magtatag ng isang dynamic innovation system o ecosystem. Anila, ito ay isang dynamic innovation ecosystem na nagpapaunlad ng isang pervasive culture of innovation na hinihimok ng mga pangailangan sa merkado. Pinapadali din ito ang pakikipagtulungan sa pamamagitan ng aktibo, maaasahan at kapaki-pakinabang ng mga platform at nagbibigay din ng mga aksyon ng pagbabago ng mga kinakailangang pasilidad at mapagkukunan upang baguhin ang kanilang mga ideya sa mga makabagong produkto at serbisyo sa bansa. Kinokolekta rin ito ang innovative
innovator and entrepreneur sa mga potential investors and funders sa Pilipinas. Samantala ayon naman kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, ang Vice Chair ng Naturang Council, na ang pagkatatag ng dynamic innovation ecosystem ay isa sa 6 na cross-cutting strategies formation agenda yan na tinukoy naman sa Philippine Development Plan para sa taong 2023 hanggang 2028 para makamit ng ating bansa ang isang maunlad, inklusibo at tatag na lipunan. Kumuha naman tayo ng mga balita dyan sa ating probinsya sapagat itong nahukay na bangkay ng New People's Army binigyan ng disenteng libing sa Cagayan. May buong detalye ang Bombo Radyo Tugigaraw. Binigyan ng disenteng libing ang labi ng isang miyembro ng New People's Army o NPA na nahukay ng militar na basta na lamang inilibing ng mga kasamahan sa kabundukan ng Barangay Santa Margarita, Baggao, Cagayan. Ang nasabing NPA ay kinilalang si Francisco Reyes na namatay sa pagkakabunggok ng ulo matapos itong mahulog sa bangin habang tumatakas sa mga kasundaluhan na nagpapatrolya matapos ang magkakasunod na engkwentro noong buwan ng Marso ng kasalukuyang taon. Ayon kay Lieutenant Colonel Magtanggol Panopio, Commander ng 77th Infantry Battalion, tinanggap ng kanyang pamangkin na hindi na pinangalanan ang bangkay na agad ding inilibing sa San Jose Public Cemetery. Ang kanya pong sa buhay ay nalulungkot sa malagim na katapusan ng kanyang buhay. No? Kung hindi nga lang po dito sa mga komunistang teroristang CPP and PNDS ay nabubuhay pa siya. Subalit ito nga po kanilang tinanggap na ang kanilang mahal sa buhay wala na at sila naman po ay nagpapasalamat sa ating Philippine Army sa lokal na pamahalaan ng Baggao, Cagayan sapagkat siya naman po ay nabigyan ng disenteng libing. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radyo Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala sa dagdag pa mga pag-abalita mula sa lalawigan, ama ng ilang beses na gumahasa sa 10 taong gulang na anak sa Guimaras, arestado na ng pulisya. Yan ang pag-uunat ng Bombo Radio, Iloilo. Arestado ang isang ama matapos ginahasa ang sariling anak sa barangay Sebario, San Lorenzo, Guimaras. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Captain Andres Somes, hepe ng San Lorenzo Municipal Police Station, sinabi nito na 33 anyos ang suspect at most wanted person sa naturang bayan. Ang biktima naman ay ang 10 taong gulang na bata na panganay sa kanyang 3 anak. Ayon kay Somes, base sa pahayag ng biktima, 4 na beses siyang ginahasa ng ama mula noong nakaraang taon. Una na umanong na-file ang kaso noong unang nagsumbong ang anak, ngunit na-dismiss ang rape case dahil no-show sa hearing ang ina ng biktima. Ayon sa hepe, inamin ng suspect ang krimen at ngayon nahaharap sa kasong 4 counts of rape at violation sa Section 5 ng Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Mayroon tayong nahuling most wanted person sa kasong 4 counts of rape, violation of Section 5 ng RA 7610. Ang ating biktima po ay ang kanyang anak na 10 years old. Pangalan natin si alias Inday, ay unang biktima po sa rape. Si Police Captain Andres Somes, hepe ng San Lorenzo Municipal Police Station sa Guimaras. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Saparios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito naman ang Canadian Ambassador na si David Bruce Hartman bumisita sa Kapitolyo ng Cebu. Pagbuo ng direktang flight sa pagitan ng Cebu at Canada na pag-usapan. May buong detalye ang Star FM Cebu. Nais ngayon ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia na bumuo ng direktang flight mula sa Mactan Cebu International Airport patungong Canada at vice versa upang mabigyan ng mas komportable at accessible na transportasyon ang mga lokal at dayuhang turista dito. Ito ang iminungkahi ni Garcia kasabay ng pagbisita ni Canadian Ambassador to the Philippines David Bruce Hartman sa Kapitolyo kasama si Senior Trade Commissioner Guy Boylu. Humiling kasi si Hartman ng posibleng partnership ng Canada at Cebu sa larangan ng commerce at cultural trade. Kaya naman saad ng gobernadora na madali pang umano itong may sakatuparan kung magkakaroon ng mga direktang flights mula Cebu patungo sa alinmang paunahing lungsod sa Canada. Sinangayunan naman nila ang ideyang ito at sinabing makipagpulong sila sa matataas na opisyal ng mga airline companies sa mga susunod na araw upang talakayin ito. Idinagdag pa ng ambassador na nagsusumikap ang embahada na i-advertise ang tourist destination ng bansa sa mga Canadians na ika-4 sa nangungunang mga dayuhang bumisita sa Pilipinas noong nakaraang taon.
There's so much economic opportunity that we really do hope to be able to take advantage of to our mutual advantage, right? So for both Filipino and Canadian businessmen and women. Bahagi ng pahayag ni Canadian Ambassador David Bruce Hartman. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ang mga opisyal naman ng Negros Oriental umaasang lalabas ang Department of Justice resolution sa Digamos Lay case bago ang COMELEC decision sa postponement ng Barangay Sangguniang Kabataan election sa nasabing lalawigan. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. Umaasa ang mga opisyal sa Negros Oriental na mailalabas na ang resolusyon ng Department of Justice kaugnay sa complaint na isinampalaban sa Digamo Assassins bago makapagdesisyon ng Commission on Elections na ituloy i-postpone ang barangay and SK election sa lalawigan. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Dumaguete City Mayor Felipe Antonio Remulio, natapos na ang hearing ng COMELEC kaugnay sa isinusulong na pagpapaliban ng barangay at SK election sa probinsya. Dahil dito ang mga datos at position paper na natipon ng COMELEC ay kanilang magiging basihan para sa pagdesisyon kung itutuloy o ipagpapaliban ang halalan. Hindi pa masisiguro ni Remulio kung magpapatawag pa ang COMELEC ng formal hearing sa Central Office, ngunit narinig nito kay Chairman George Garcia na kung October 30 ang schedule ng eleksyon, sa Setyembre maglalabas ng resolusyon ng COMELEC and BANG kung i-postpone na ang barangay and SK elections sa Negros Oriental o itutuloy. Wala namang dagdag na gastos ang poll body kung ipopospone ng eleksyon sa Negros Oriental. Ayon kay Remulio, rerespetuhin nila ang magiging desisyon ng COMELEC. Aniya, hindi lang sila mga alkalde ang nag-aalala na hindi pa bumalik sa normal ang sitwasyon sa lalawigan, kundi pati ang mga mamamayan kasunod ng Digamo assassination. Umaasa ito na mailalabas na ang resolusyon ng Department of Justice kaugnay sa mga kaso ng mga pinatay sa Negros Oriental upang malaman ang reaksyon ng mga mamamayan. Ayon sa local chief executive, malulungkot ang kampo ng mga biktima kung ma-exonerate ang mga akusado, samantalang masisiyahan naman ang mga ito kung sila ang incarcerated. Hindi natin alam kung anong reaksyon either side, no? Labas na yung decision para makakuha natin, matansya natin kung anong reaksyon ng mga tao. Kung reaksyon ng mga tao, meaning kung matanggap lang nila at ang reaksyon ng sa desisyon. At mabuti kung ganon. So, pwede na tayong ituloy sa October 30. So, wait and see ngayon for us dito sa Negros Oriental. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jaire de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Inihayag ng France Interior Ministry na nagkalat o nagpakalat na sila ng mahigit 45,000 na kapulisan sa iba't ibang lansangan sa kanilang bansa, kasunod yan na nagpapatuloy o sa gitna yan na nagpapatuloy na nagkaguluhan at protesta sa nasabing bansa. Ang naturang riot ay nagliyab matapos na binaril patayin ng isang pulis ang isang binatilyo malapit sa traffic staff sa Paris. Sinunog ng mga rallyista ang mga sasakyan at mga gusali, binasag ang mga salamin at nagkalat na rin sa mga lugar ang mga dinadaanan nito. Batay sa datos, umaabot na sa 79 ng mga police post ang inatake ng mga rallyista, habang nasa mahigit 100 naman ng mga public buildings kabilang na ang 34 na town hall at 28 mga paaralan ang apektado. Masasabing ito ang isa sa mga pinakamatinding krisis sa pamumuno ng kanilang Pangulong si Emmanuel Macron mula nang magsimula ang Yellow Vest protest noong taong 2018. Kabilang sa mga lugar kung saan nagpapatuloy kaguluhan ay ang mga lungsod tulad ng Marseille, Lyon at iba't ibang mga lugar dyan sa Paris. At sa nasabing ang bansa, kabilang na nga rin ang mga lugar sa Paris kung saan napatay ang 17 taong gulang na si Nahel M. na lahing Algerian at Moroccan. Ang pagkamatay ni Nahel na nakuhanan mismo ng video ay ang muling nagpasiklab sa matagal ng reklamo ng may hirap at iba't ibang lahi, gayon din ang urban community sa umunoy karasan at racism ng pulisya sa naturang bansa. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula
Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 31 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 12. Balik na diri karon sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ginaduso karon ni Senator Coco Pimentel, no? Ang Senate Minority Leader nga kun mayara kuno sa dugang nga sweldo sa bahin iya sa Metro Manila nga 40 pesos tinagakadapat kuno nga pasakaan man sa sweldo ang mga mamumugon sa mga probinsya. Amuning ginapilar ni Senator Coco Pimentel sa Regional Wage Boards sa bilog sining pungsod sa aton sini karon iya magkabumbo suno pa sa Minority Leader kung mangin 610 pesos ang 570 pesos nga daily minimum wage sa National Capital Region tuman ini ka gamay, no, kag hindi mabaton ang pasweldo sa mga probinsya nga pareho lang man nga nagakaon sang 3 ka beses sa isa kadlaw ang mga mamumugon o kon tawo. Magluwas sini nagsaka naman ang presyo sang mga nagapanguna sini nga balaklon sa probinsya kag may mataas nga presyo sang gasolina kag kuryente. Suno pa kay Pimentel nga hindi iya kuno sa bilog sini nga pagpangabuhi, no? Sang isa iya katawo ang ululupod man sini sa isa lang kakaon sa pamahaw, paniaga kag panyapon, no? Sa aton sini nga mga kabumbo ang pagkaon kuno nga yara sa mga kaprobinsyanan adlaw-adlaw man niya. Hindi lang kuno ya kay isa ka beses sa isa kadlaw. Ibangod sini duso karon diri ni Senator Coco Pimentel ang Regional Wage Board sa bugos sini nga pungsod nga magkaginmanduan, no, nga magpatigayon sang umento sa mga trabahador kasubong sa nga natabo sa NCR apisar, no, nga manubo gani niyang gin-aprubahan nga yara lamang sa 40 pesos. Suno pa ni Pimentel nga dapat kuno mapasaka ng minimum wage sa mga mamumugon padulong iya sa estado mga biyan nga ti nagakaangay man sa ila sining trabaho kag dedikasyon nga magahatag sa ila sang ikasangkol nga magpangabuhi nga mayara sang dignidad. Ang pagpataas sang sweldo sa bugos sining pungsod ang makabig nga social justice bangod man sa kadasig diri banwa sang inflation rate o kung pagtaas ang presyo sang mga nagapangunag karon nga mga balaklon. Ti ikaw nga nagapamati, ikaw bilang isa ka mamumugon, ang imo bala iyang sweldo, ang daily sininimo, may hustisya balayan ina, no? Nagakaangay bala sa imo sini iyang trabaho. Ti amo kanina banwa kung ginpasakaan dito sa may National Capital Region, kung ginpasakaan dito ang ila sining sweldo by 40 pesos, ano gidya ang ginakaon sa mga taga National Capital Region nga nga sila lang itong ginpasakaan? Ang mga naga National Capital Region lang ang nagabatsyag sa kataas sa mga nagapanguna sini iyang balaklon how? Sila lang ito yung nagasufrer sa mataas sini iyang urmahal sini nga rate sang kuryente, sang gatong, kag sang nagkalain-lain pa sini nga kinahanglanon sa tagsa iya kamatagadlaw. Tiyan mo ng punto nga gusto i-raise ni Senate Minority Leader Coco Pimentel nga nagakadapat nga kung may pagpasaka sang sweldo, hindi lamang iya mag-focus sa National Capital Region, kundi lakip na sa bugos sini nga pungsod. Kaya ang mga taga National Capital Region, kung nagkakaon sila isang 3 ka beses isa kadlaw, same man ina sa mga probinsya sa bugos sini nga pungsod Pilipinas. Tanan man kita siguro nagkakaon sa 3 ka beses isa kadlaw. Kung hindi man kita tanan-tanan, kay may pipila kita iya ka mga kabombo nga tuman gid ka pigado, nga remedyo general lang, di grabe na iyang pagpasalamat sini nila nga sa isa kadlaw makakaon sila sang 3 ka beses.
Sa aton sini nga mga kabumbo, tibantayan kag tutukan nato ng dugang sini may impormasyon may kantanan sa ginaduso karon ni Senate Minority Leader Coco Pimentel nga pagpasaka sang sweldo sa bug-os sini nga pungsod, no, sa mga trabahador rather sa bug-os sini nga pungsod Pilipinas. 36 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12. Kagapon aton sini nga ginadiga diri pinaagi sa kay Committee Chairman on Public Utilities Attorney Councilor Romel Doron ang tinutuyo nga pag-put up sang wind turbine, isa ka renewable energy. Tisuno sa kay Councilor Romel Doron, siling nagakadapat nga magagi sa husto sini nga proseso. Kay hindi naton pwede mahimo nga right there and then ma-issue lang kita sa resolution of no objection. Sila nga dapat mahibaluan anay naton kung ano ang mga pros and cons, kung ano mga bintaha kag disbintaha kung mayara sa wind turbine diri iya sa syudad sang Iloilo. As per information banwa, 25 ka mga wind turbines ang tuyo nga pagatukuron diri sa syudad sang Iloilo. Ti may pila sila diri ka mga contentions nga ginlay down man kitak gapon. Ang syudad sang Iloilo, highly urbanized city, populated area kita diri, of which sa dira pa lang iyang aspeto makabig na naton banwa nga isa ina sa pinakadako sini nga dapat i-konsiderar sang nasambit sini nga investor. But may ara man iya sa mga pamagi, hindi man lang kuno ini sa mga duta, sarang nga mapatindog, pwede man kuno ini ma-put up, ma-install, or mabutang sa aton sini iya nga mga baybayon. Rason nga ti ang mga nagakaigo sini iya nga kinahanglanon, just like sa mga ginatawag sini nga public consultation, so on and so forth, dapat iron ini. Sa aton sini mga kabumbo, tisuno pagani sa sentro, sa Senro rather, City Environment and Natural Resources Office, ang public consultation, isa sa mga pinaka-importante nga bahin sang proseso. Si Bombo Angel may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Bombo Cham ginakabig sang City Environment and Natural Resources Office nga dako ang manginbulig sa syudad sang Iloilo sang proposed renewable energy paagi sa wind turbines ug ang waste to energy project nga ipahamtang didto sa area sang Kalahunan. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Neil Ravena, pinuno sa nasambit nga talatapan iyang gipahayag nga ginaabi-abigid sang syudad ang mga proyekto may kaangtanan sa renewable energy. Bombo Cham. Suno kay Engineer Ravena, sadto pa lang actually pinakita na nila nga ang wind energy, ang amuni nga klase ka renewable energy ang hindi pwede matigayon diri sa may area sang Panay kay explanation niya diri Bombo Cham nga ti ang area sang Panay wala sang mga just like mga thermal energy bala nga kung tani makabulig as renewable energy, pero with this wind energy which is amo ini ang feasible nga nakitaan nila. Patag sang pinuno sang Senro sa bahin sang energy sector, tuman ka-importante nga makapreparar sang nagakaigo nga energy supply para sa masunod nga pila ka mga tinuig bangod. Nagalabot sa 5-10 pa ka tuig ang pagpatukod sang isa ka energy source. Kumbaga, Bombo Cham, sa subong pa lang nga tinagahambal diri ang pila ka mga power distributors nga enough pa man ang supply para sa syudad sang Iloilo. Pero ang problema diri Bombo Cham, nga tiyang observation ni Engineer Neil Ravena nga kadasig sang development ug urbanization sang syudad as the reason why nga dapat ma-foresee ahead of time nga dapat hindi na kinanglan matabo nga may power shortage bala Bombo Cham before maghulag nga ma-realize nga sadto pagli dapat kinahanglan o kung dapat nakapatukod na sa mga energy supplies para sa moment nga nag-abot na after 5 to 10 years Bombo Cham. Pathag diri ni Engineer Ravena nga tama gid importante nga mag-agi sa public consultations ang mga proyekto ukon ang pagkadto nila mismo sa mga barangay nga patindugan sa proyekto agud ma-checkyar kung sino ayan ang maapektuhan kag maplastar
sa mga local officials ang matabo, Bombo Cham. Kay kumbaga, kung makibot lang na ang mga barangay officials na ay may ara gali wind turbines ka patukuron tapos wala sila bla kabalo, Bombo Cham. Ti ang coordination kag pagpabalo sa mga pumuluyo tama ka kulang. And kapareho sining wind turbine bala, Bombo Cham, nga ti offshore inisa ilang taonan ay kung maapektuhan ang biyahe sa mga fast craft since ang plano nga area nga patindugan ara gid sa may Iloilo Strait and parang ginaagyan gid sang mga fast craft, Bombo Cham. Asay dira mi ara man mga papeles nga kinanglan anay mag-agi sa may senro ukon ang mga private companies kanibala applyan nila anay sa may City Environment and Natural Resources Office bag-o sila makapangayo sang resolution of no objection sa may City Council, Bombo Cham. Kaga nagpangabay man diri si Engineer Neil Ravena sa mga kabombo naton nga tinagapamatay gid subong nga tama ka importante ang energy conservation nga pagahimuon sa tagsa ka panimanay agod nga mas mapalawig. Kaga ang mga waibla ginagamit, Bombo Cham, nga mga appliances ang patsun gid lamang kung wala man sang kinahanglan gid o kung as the reason why nga para mas makasave kita sang energy nga nag-start sa tagsa ka mga puluyan. Yari ating pamatian bala ang nanging pahayag ni Engineer Neil Ravena isang aton ma-interview. Welcome tagid no ang mga developments about renewable energy. Kay sa Visayas ang Panay isa ini sa mga isla sang Pilipinas nga daw wala gid sang natural nga energy source no like nga mga bulkan or thermal, hydro kaga no. So more or less ang nakita namon sa una ang feasible nga may mga feasibility studies na amo ning wind energy. So isa ini sa mga development para sa Iloilo City at the same time ang sa Panay region. With this ang mga projects ni engineer so far, ano sini nga mga kayuhan ang mahatag sa mga syudad sang Iloilo, hindi lang let's just say short term pero long term run? Yes, kung sa energy sector magsiling kang ang aton energy security no. Kinanglan in 10 years may mga energy plan ka kay it will take 5 to 10 years bago naton patindog ang isa ka power plant no. So amo na nga dapat nga project mo na nga sa 5 to 10 years may ara na sang mga energy source. Okay, dasig abi ang development kag urbanization sang city. So sang una pila pa lang ta daw 75 megawatts, so more than twice na no ang demand sang aton nga business sector. With this mga projects sa Nibla Engineer, ano ang mga kinahanglan anay i-comply sa bahin sa mga private company sa level sang senro para matigayon and mga reminders sa ila engineer? Yes, ang unang i-comply nila sa amon office is certificate of no objection. Munang ginatawag nga CONO, then ma-elevate ina sa RONO, resolution of no objection na sa City Council. So magapatawag sina sa committee hearing ang chairman sa environment kay Councilor Eli Sante. So i-hearing niya na. So amo na mapasar siya sang resolution of no objection. So amo na ang mga requirements natin. Sir, ang ano ka-importante ang mga public consultations nga pag-aobrahon sa mga kada barangays nga ginaplanuhan nila patindugan, is example ining wind turbines nga at the same time ang regarding naman to sa may kalahunan ba engineer? Dako gid no kay ginalantaw naton kung sino maapektuhan sa waste to energy nga project. Damo kita na ipatawag ang mga stakeholders. At the same time ang wind turbine. So ang technical term sa aton nga wind turbine dira sa Iloilo Strait amo na ang offshore nga wind turbine no. So magsiling ka offshore ara siya sa lawod no. Ara siya sa lawod naka station or naka-install instead of ngara siya sa mga mountainous parts sang sang like for example sa Guimaras no kag sa Nabat Aklan. Kung makita nato nara siya sa land base.
ining aton sa Iloilo Strait will be on the sea. Dra nila ipatindugon. So we will siguro consult sa mga stakeholders like Fisher Fox, no, kay kung apektado bala sila sa sini nga mga construction sa wind turbines, no, so ipatawag na tanan nga sector. So I think ang feasible nga butangan sang wind turbine is amo nang Iloilo Strait, that is Hinaktakan Bitoon area padto sa Dumangas nga area. So ang isa mo na nga ginalantaw nga stakeholders dira kay dira nagaagi ang aton mga fast craft man, no. So need mo gid pamangkot kag makonsiyo sa sini nga mga stakeholders. So isa naton gid na pilar, no, sa aton mga tagpalamati ilabi gid sa Bombo nga ang energy conservation tama gid ka significant para sa aton nga mag-participate sini kay tama ang kagamay sang energy source ta diri sa Panay, no. So actually ang mga renewable energy source nga available sa Panay amo nang waste to energy, ang wind turbines nga offshore sa Bitoon kag ang dam, no, sa Kalinog I think mag-generate sang 5 to 6 megawatt. So ang atong waste to energy is almost 4 to 5 megawatt. So medyo gamay, no. We are expecting siguro dapat mga 50 megawatts nga mga energy source. So isa naton ka ginapangabay is that ang energy conservation, no, kung wala man lang ginagamit ang mga suga, ang electric fan naton, no, kung pwede mapatay naton madamo pa nga iba, no. So need ang aton nga pagpangita sang energy source. Dapat may balanse nga paghahatag man sang energy conservation program, no, not only the city but sa aton gid nga mga pumuluyo, Bombo Angel. Bombo Cham, nabatian sang mga kabombo naton si Engineer Neil Ravenna, ang pinuno sa City Environment and Natural Resources Office sa Iloilo City Government. All right. Proposal pa malang ining offshore wind turbine na project ka, Bombo Angel, or ongoing na sa karon ng feasibility studies? I think so. Kaya may natumod na nga lugar mo, Hinaktakan, Bituon, Liganes sa area. Sa di na ni silang stage as per information ng mo sinabaton? Actually, Bombo Cham, ang natabo diri, nagsabahambal kahapon sa ating pagpakiangot kay Councilor Doron, nga tama, pakahilaw, kaya nagdiretsyo sila sa Iloilo City Council, pangayo, sang Rono, para magpatigayon sa ila feasibility study. Alright. Which is, dapat nga, before sila magamuna, dapat yung mga public consultation, anay, and may go signal na kay Mayor for feasibility study if ever nga kompleto na o kung may mga sila information na gather dito sa mga local barangays. Doon muna kung tani Bombo Cham, which is sinagabal si Councilor Romel Doron, nga titani do tama gid kahilaw alang-alang pa ang pagpangayo nila sa Iloilo City Council. Kag tiniara pag mga papeles na kinanglan nila i-comply sa may senro bago makalabos sa Iloilo City Council, Bombo Cham, which is to tama naglumpat ang ilang process, which is sinagambal din si Councilor Romel Doron, nga tani dapat balik sila anay from the start before nga mag-jump din sa Iloilo City Council nga sa proposal nila. Pero ginabi-abi gid sang Iloilo City Government ining proposal sang isa ka private company, which is tama man ka positive ang feedback diri sang pila ka mga opisyal sang Iloilo City Council kag mismo Iloilo City Government, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel si Chillertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel. So, amo na ning lugar nga natumod, Hinaktakan, Bituon, Leganes sa area sa aton sini nga mga baybayon. Kay unlike sa iban sining mga lugar, sa mga mountainous kag unpopulated area, ginapatukod ining wind turbine. Now, kung Hinaktakan, Bituon, Leganes area kag sa mga baybayon sa nasiling na sang ni Engineer Neil Ravenna gani, siling ti nagakarapat i-konsultahon naton dira ang mga pumuluyo, hilabi na gid ang mga fisher folks. No? Ining mga kabombo naton nga naga-star sa Barangay Hinaktakan, Barangay Bituon, Leganes or Bituon kag Barangay Leganes nga yara iya sa malapit sa baybayon ti amo ni ang
primary nga livelihood nila ang pangisda. So, kung tukuran bala sa nga wind turbine, offshore wind turbine dira, makapekto ini sa ila sini nga palangabuyan. Hambal gani ni Engineer Neil Ravena, sila nga amo ning pinaka-importante nga maayos ang proseso, ang public consultation. Ang private company nga nagatuyo nga magpatukod sa nga wind turbine, may mga ginlakawan sini nga proseso kay before pa man iya nga magpangayo kasang resolution of no objection sa City Council, dapat hambal ni Engineer Neil Ravena, sila nga may ara kung tani isang certificate of no objection sa bahin karon sa City Environment and Natural Resources Office, of which wala pa ining nasambit karon iya nga private company. Now, ang tinutuyo sining embrace ang aton sining nga gobyerno sa mga renewable energy, katulad ng lamang sa waste to energy nga proposal man dira iya sa may barangay Kalahunan sa distrito sa Mandurriao. No? Mga maayo gid kun tani ini nga sahi sa lihok. Kay sa iban sini nga mga sa iban sini mga pungsod sa aton sini nga mga kabombo, hindi iya amo sina kadako ang problema nila when it comes sa ila sining waste disposal. Kayang ila sini iya nga mga higko o ang ila sining waste rather gina-convert ka ginahimo to iya sa energy. No? May mga planta to iya nga ginpatukod dalagko sini nga mga planta sa aton sini nga mga kabombo. Now, una nga pamangkot sinadiriti kung ang local government unit lamang sa syudad sang Iloilo masarangan ina. Kung masarangan gid man ti may mga pag-aagyan pa ini banwa nga medyo mapropinot sini nga proseso, just like abisa pagpatigayon sang loan. Ti ambal sang local government unit sini nga tama na nga pangutang aton. Kita mo sa bahin nga ni sa improvement sang aton sini iya nga mga merkado dire nagsulod sa private public partnership ang syudad sang Iloilo. Tiyan mo man ikaron, maigo man inibanwa sa PPP ang waste to energy project, ang wind turbine project, ining mga renewable energy project, maigo man sa public-private partnership. Sa aton sini nga mga kabombo. Sa bahin sang disbintaha makabig naton nga yes, may mga, or rather bintaha, advantages. Mambal kita yes, madamo sa mga advantages kita nga maangkon, maagom sinadiri. Katulad sang waste to energy, sang renewable energy. Pero pila man nga ni sa mga komento bala sa mga kabumbo naton, granting for the sake of discussion, ti kung matukod gid man abing ang wind turbine, matukod gid man abi ang waste to energy project. Sinya hindi man na sila iya nga siling direkta sila karon nga provide sang energy sa local government unit or sa syudad sang Iloilo. Ipaagi man na kunog yapon dito iya sa National Grid Corporation of the Philippines. Kay tiyang magwa sina karon iya. Granting for the sake of discussion, kung may wind turbine na kita, kung may waste to energy, tatlo na ya ang power distributor naton. Domo sina? So sandig sa aton siningalay do hindi ina posible, kag damo pa sa mga proseso, no? Correct me if I'm wrong. Pero as per sa mga nagader naton nga mga information kag mga panuaro nagikan iya sa mga may madalom nga pag-insindi regarding sining matter, amo nang ila sining nga mga panuaron. Pero may mabatsagan kita nga pagnubo guro kung sandigan naton ang law of supply and demand. Kaya siyempre kung damo ang supplier sang energy karon ti siyempre sa aton sini nga mga kabumbo, ang demand mataas man ti malabot kina sa punto nga may ara sang siguro ti slight nga pagnubo sang rate sang aton sini nga kuryente, which beneficial ina sa mga konsumidor or pumuluyo sa syudad sa Iloilo.
nga daan subong iya kadaliso mo duway na sang barato, lunsay na lang mahal. Hindi ba? Ang handom kagang damgo naton nga 20 pesos ang per kilo sang bugas do nagapabilin nga handom kag damgo lamang. Sa aton sini magkabombo. That is why nagakinanglan sang further studies, further public consultation, una bes para iya nga mapainsindi sa mga pumuluyo. Pananglitan matukod ina, ano ang mga ill effects, maapektuhan ng palangabuyan sa mga fisher folks, may mga ma-displace ba lang ang mga pumuluyo, anong epekto sining wind turbine, sang offshore wind turbine, sa aton siniiyang palibot, so on and so forth. Anong mga bintaha sini? Paano inibanwa ang pag-regulate pananglitan nga ti maka-produce na inisang power? Kabay pa nga ti sa public consultation nga isa sa pinaka-importante sini nga bahin sa proseso, idiga dira tanan para maintindihan sang pumuluyo. Kay tikon kay isa nga daan sa aton sini matag palamati, plastaran ka lang dira iya sa mga flowery words, no? Kung ang kilala ko pa, flowery words. Plastaran ka lang dira sa mga sugar-coated sentences. Alang-alang man nila i-present nila ang diraang kalainan. Kagti sa aton siniya nga mga opisyales dapat ilaman siniya nga i-scrutinize ang mayo. Kag magapangibabaw, hopefully, ang interes sang pumuloy sang syudad, hindi kay interes sang pipila lamang nga makaganar sa sining nasambitan sini karon iya nga proyekto or sa sining private-public partnership. Amo malang sinang aton sini nga ginapangayo. In terms naman iya sa payag ni Engineer Neil Ravena nga ti sa karon sini nga matinion labing importante kang kinanglanon ginaton iya nga maga-conserve sang energy. Ti sa mga amo sina nga istokada conserve energy, halin pa man iya sang elementarya kita sa aton sini nga science sa project or science subject rather, science or science or whatsoever, ang aton sini nga subject naga tudlo na dira sa aton sang proper conservation of energy. Pero nagalibog ang nagalibog ang ulo ko, no? Nga sa pagligad sa mga tinuig, tinion, no? Though halos iya from grade 1 to 4th year. Ano ganing 4th year subong Bumbo Chris? Grade Grade 7 or grade 8 kay may grade 10. May mga grade 11, grade 12. May senior high na kita mo. No? Ti halin grade 1 tubtob grade 12 karon sa aton sino makabumbo sa pila ka mga subject just like science, bisan gani iya sa health, sa physical education, no? Kag iban pa may mga ara ginadra nga matakol kita yang sitwasyon nga ti naga-remind sa aton how to conserve energy. Pero ti samtang nga nagatigulang kita ang pinaka-basic nga very beneficial para sa aton, amo pa na yang una naton nga ginakalimtan. Very basic, ti siyempre, kung why mo ginagamit ang suga, anhon mo, patsyon mo Pero ti kung kaisa, maigo bala sa lipat tao, ay lipatan ko. Patay tuod ang radyo, pero nagasaksak gyapon sa slaksakan. Maambal ka naman nga ang reminder sa aton sinang eskwelahan kung why ginagamit. Hukson, no? Sa salaksakan, amo man na ang ginahatag naton diri nga mga safety tips sa aton sini nga mga kabumbo. Ang more power remind man sa mga safety tips.
Pero ti galibog ang ulo ko nga nagakaigo gyapon sa lipat. Ay nalipat ko nga gabuto ng sa salaksakan ang electric fan. Why man to gandar? Ay nalipat ko gabuton ang patsyon ang suga sa kwarto. Naglakat lang ko kay gadali-dali ko abi. Ti pero ining pag-save sang energy, pag-conserve sang energy, very basic kung tani inibanwa. Nga since gamay kita ginatudlo na narisaton. Pero amo pa ni iyang mga bagay, ang mga buluhaton, nga permi naton ginakalimtan. Ti imbis nga may benepisyo nga matuga sa aton, pangalot-ngalot lang kita kung kaysa mamuyayaw pa kita lilintukin ni nga electric bill ni aton. Damo na lang diyon pagtamay or pamuyayaw nga mabatian ikaw. Pero isa sa mga factor dira kung nga nagtimbok ang imo sining electric bill, why ka na sang iban pa nga basulon kung ti imo man sinikaw galingon? Balaan mo galing nga aga ka pagabiya sa inyo panimalay, tapos gabi ka na mapuli, tapos libong ulo mo nga mo gyapon, dako gyapon akon sini nga bilaw. Tikon kay isa may malipatan ikaw nga magabot dira, nagandar ang suga sa CR, sa kundiin madra, sa kwarto, sa inyo sini nga sala. Ti dapat kung tani mangin kung sano pabla automatic na sa aton sini iyang daily routine nga before kita magbiya sa puloyan, kung why man lang datawo, mas mayo pag ang main switch mo, ipatsa na lang. Para sigurado, gid lang ati, hindi kaya magkonsumo sa nga kuryente sa bilog sini nga 8 or 10 ka oras. Samtang ikaw nagatrabaho, igo ka lang ka makakonsumo sang kuryente, Sabado, Domingo sa mga empleyado naton. Pero kung may mga nagakabilin sa puloyan, para sabi may mga kabataan ka, nga ti isubong iban sinuway paklase, orang iban siniya may klase na to, pero bago lamang natapos la. Ti medyo plupaway-way anay sila sini nga patagsa ka mga panimalay. Ti dapat i-train na naton, dapat sinibanwa nga mangin kabahin na sa ila sining day-to-day activities. Nga kung why man lang ginagamit, nagakadapat gidiya nga hukson sa salaksakan o kung patsyon para nga ti maka isa man ina sa mga pamaagi to conserve energy. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kabay pa nga ti damo ang nakahangop kag isabuhay nila kung sa Tagalog pabla. Sa aton sini mga kabumbo kay ti nagadugay karon nga nagadugay, siguro tanan man kita nagabatsyag sang kung paano ang mga paggulpiada lang nga pagtimbuok sang presyo sang nagapanguna nga balaklon. Hilabi pa sa aton sini iya nga mga public utilities karon sa bahin sang presyo sang tubig, grabe pagigani niya tubig yung Metro Pacific kay bisan way kimo ya nagakonsumo ya may ara ka sang ginabayran kada bulan. Bisan hangin pa gagwa si mo sini gagripo, pero bayad ka lang iya tagsak bulan ka minimum da. Ti sa kuryente nagakadapat man iya manwa nga pares ni adlaw subong. Hindi mo man kinanglan sang suga guro kon mayara lang sang proper ventilation kag nagasulod man lang iya ang natural sining kasanag sa inyo sining puluyan. Di mo naman kinanglan siguro nga pandaron ginang suga. Di ba? Pero kung mainit ang simpo, hilabi pa subong pilaton heat index sumbong bombokres. Ang heat index nato nagalapot sa 40 degrees centigrado. Di medyo mapaang-paang kayang 40 ni hilanat na nimo. Sa aton sini magkabumbo, ti grabe giman ti man init subong. Ti mga mo sining adlaw, mga mo sining mga panyimpo, launa. Gasingkal yang kainiton sa sulod sa puluyan. Kung kaysa ni electric pan ni pinik kasarang mo, ti kinanglamog giguro aircon sa aton sini mga kabumbo. Pero ti kon tiner ka to bisa sulod sa imo sini kwarto sa isa ka oras or 30 minutos. Gwa ka naman, pahuway-huway ka o kung pangita ka to sa maharon-haron nga lugar sa inyo sini nga puluyan kag dito ka lang magpropwisto o mati o kung lantaw ka dis pagpangalagad sa mumuanay sa unto, ti
Ang iban sini subong nagapahunay-hunay kag bag-ulan ni katapos tig-ab kay man bag-ulang katapos panyaga. 5 minutos na kaligad sa takna nga law na sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa ang Department of Social Welfare and Development ginlunsya ang programa nga mag-rescue sa mga nagaliho-liho nga individual. Kag ang Catholic Bishops Conference of the Philippines nagpalinton diri nga dapat padayon kita nga magsuksok sang face mask. Balikan naton ining mga balita pagkatapos sa pila ka importante nga mga pahanumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 25 to July 1, 2023. June 30 is a payday sa sining isa sa mga importante nga mga inadlaw sa Hunyo. Hang out and dine sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday coming your way this Friday. Umpisa alas 6:30 sa gabi. The Creons Band, one of Iloilo's best pop bands, is overflowing with excitement sa paghatag sa inyo sang 2 ka oras nga great musical show sa concert at the Plaza. All yours sa Hulyo 1, Sabado, sumugod alas 6 sa gabi sa among musical show. Napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 2, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghihiwaton sa Latolda, magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga matuod nga makapatawad sa mga nag-hurt sa aton so that in return mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini. 13 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa, balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby kay tingwa naton nga malabot diri no ang linya ni Police Major Jeffrey Ferrer, ang Chief of Police sa Buena Vista, Guimaras. Tawag siya nga pangabay kita no kay ang latest ini naton nga pagpakigangot sa kay Major Ferrer, no, nagalibot ini siya sa pagpagsikyar sa mga complaints kag report nga nabato na sang Bombo Radio kagapon sining adlaw and the previous days no sang pagpang-tripping, pagpanghaboy sang bato kag ining pila ka mga hitabo sang rambol, babayi man kag lalaki, mga lunsay ini mga pamatanon sa plaza sa banwa iya sang Buena Vista sa probinsya sang Guimaras. Ginatutukan naton ini kay nagapangabay ang mga ginikanan nga sa malabing madaling nga panahon dapat mauntat na ining mga ganggang dira. Lakip na diri ang pagpang-tripping kay kung kaysa basi kung ang mga inosente lamang matripingan, no? Alright. Now, ari karon sa aton sining linya si Police Major Jeffrey Ferrer, ang Chief of Police sa Buena Vista Municipal Police Station. Major Ferrer, sir, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Hanay sa udto. Mayong hapon. Mayong hapon man, Bombo Cham, kag mayong hapon man sa pagpalamati sa Bombo Radio, ang numero 1 nga programa. Mayong hapon, sir. Major, thank you so much for giving us your time diri bisan na masako-sako ikaw sa pagalibot karon. We would like to know lang kung kumusta, ano ang plastada sining mga
hitabo dira sa Banwasang nga Buena Vista nga may mga video clippings kami diri nga na baton man from the parents, no, nga nagaka-alarma na sila sa sining rambulanay, dumugay sa mga dalagita, at the same time mga pagpang-tripping sa pila ka mga ginaaligar miyembro sang mga gangs dira sa Buena Vista, Major. Natuod din na sir kung parte dira sa viral video nga pag lumugay sang duwa ka minor de edad nga babaye, insakto na sir, ina ang insidente nga namiran sang isa ka 15 anyos kay isa ka 16 anyos nga babaye. Barkadahay lang man ini sila sir, migahay ini sila, pero ang isa ka 16 anyos ini nga minor de edad babaye, may ginambal na siya sa 15 anyos nga hindi man gustuhan sining 15 anyos nga babaye. Among ining kabangdanan kung sa diin naghangkatanay sila pro chat nga may naway sila. Kag sang lihi medyo may nagpatunga sa ila nga hindi na pagdayunon ang ila ni Priscilianay ugaling wala sila na recloser kag naginitay sila amo to nga sa wala mapaiway na ginaway sila diri sa aton plata. All right. Na-identify ta na ini sir ining mga involved kag patawag bala mga ginikanan sini nila gud nga mahusay, Major? Oo sir, na-identify na naton ini nga ang 16 anyos isa ka residente diri sang Barangay Mabini, tapos ang isa ka 15 anyos nga estudyante residente sang Barangay Tastasan. Isa man lang ni sila sir ka eskwelahan diri lang sa Buena Vista National High School. Barkada ni sila gani sir. Kung parte naman sa ilang mga ginikanan na tatawag naman ang ilang ginikanan, in fact kahapon ang mga kabataan nagkadto man gani sa aton opisina ug sang ilang guidance counselor. Mayo naman ang ila pag-istoryanay, pero ayo tagid sir ang dako nga papel sa ila tani ginikanan nga bantayan man nila ang ila kabataan kay kung sundon pa ang mga kabataan nilaan daw kapila ng mga bisis mapatawag diri sa DSWD, kinahanglan gid nga atenderon sila sa ila mga ginikanan. All right. Major, may mga ginapakigbahinan bala ini sila nga mga grupo-grupo or so-called gang as per information pagpangusisa sa Buena Vista PNP? Natuod din na sir, may mga gang na sila nga gina-involvan. In fact, previously, ang duwa sila nga nag-away sa plata, isa man lang ni ilang grupo. O galing kay may nagatuhaw pa gid nga mismo dira man lang sa sila nga eskwelahan. Tapos ang aton nga mga kabataan kinanglan gid guro sa paglaygay ka pag-atender sa ilang ginikanan. Kaya nakita naton sir amo ini nga dako nga kakulangan kay kung sa amon part diri sa PNP. Bisan ano namon nga dakop, in fact, alos sila ni sa ila, dakop lang namon nga dakop, kag i-turnover man namon sa DSWD. Sa gihapon, padayon ini nga naga-sulit-sulit nga nakatabo nga insidente diri. Now, Major, pila ka mga gangs ang inyo na-identify within sa buluthuan abi dira sa Banwasang Buena Vista? Base diri sir sa akong nakaptan, ang na-identified lang namon as of now, amo ini ang 5 ka gang. Ang una, amo ni ang Cuadro de Alas, ang Tripside, ang Black Angel, amo ining grupo sang kabataan nga mga babae nga naginaway. Tapos may Scorpion, kag ang Jis, o kung ginatawag nila nga 10 Commandments. Purti, grabe nga mga pangalan. Kung isa do makalamho kaman Major sa mga pangalan sang ila sini nga gang, but kung i-convert kung tani ni nila sa mga public service abi o kung sa mga clean up drive kag kung ano pa nga mga kayuhan mas labing maayo o galing kiti naghimo sila sang amo sini nga mga grupo-grupo agud iya nga panghalit, may program na bla or may ginaplano karon ang Buena Vista Municipal Police Station
agod nga tipunon ini sila kag panglaygayan na Major? In fact, sir, ang programa, under na sa intervention program sang aton nga MSWDO, dire sa Banwasang Buenavista, kung sa amon nga partner ang pagpang-custody sa ila, after nga makahimo sila sang anuman nga insidente dira, gina-turnover na namon dayon sa DSWD dire sa Banwasang Buenavista. Kung ano man, sir, ang intervention program nga himuon sang DSWD, kabahin na dira ang atong nga PNP, so nagasuporta na kami, kag nagabulig kami sa ilang programa. Now, kadto kita karon sa nagbutang sang dagko nga bato kag kagingking sang kawayan sto nga dalan to nga madulom sa kung hindi ko masala do barangay Tinastasan to. Ano plastada ano information sina diri nakuha ninyo, Major? Ang insidente na, sir, previous nga binulan sa barangay Tinastasan, ang amon investigasyon, sir, mga minor de edad man sa gihapon nga mga kabataan. Amon nila, sir, nga wala ginatipon sang iyang ginikanan, wala ginacheck sang ginikanan kung diin bala nakadto ang kabataan. Yes. Same thing, amo man ang senaryo kung sa diin nga may mga kabataan nga involved para klariho na, sir, ang ilang sitwasyon, ang ilang ginikanan instead atindiron ng ilang kabataan kay automatic sa tiyon sa kagabihon ngitaon mo na ng imong kabataan. Yes. Ang ginikanan kasi madakpan tayo ilang kabataan, so sila pa na umakig sa aton. Kag kita pa i-questiono nila, in fact, ang liabilidad ara sa ila, na dapat ani ang ila kabataan, ipunon Manila, sir. Okay. May plano bala ikaw, Major Ferrer, sir, bilang Chief of Police dira sa Banwasang Buenavista nga magduso abi sang pagsulundan regarding sa curfew for minors? In fact, sir, sa bilog nga probinsya sang Guimaras, may corruption minors na kita. Provincial Ordinance 2015-004. Pero ang pasada, sir, ang madakpa namon, i-turnover gina namon sa DSWD o kung sa barangay, kung ano man siyang barangay na tabuan. Tapos, sir, pag-abot sa mga intervention o laygay naman sa ilang mga ginikanan, sa ila paghahimongon, sir, ihatag na namon, sir, sa MSWDO. Mga kabataan. All right. Okay. Sige. Major, thank you so much for your time kapag share sa mga informasyon and kami man dira, magabulig man dira sa inyo, pinagi diri sa paghatag man sa mga informasyon dira sa Buenavista PNP sa kung ano man ang mga posible ipalabot rin ang mga informasyon regarding sa sining problema naton sa mga minor de edad dira karon sa Banwasang Buenavista, Major? Salamat yun, sir, kag i-take on namin opportunity sa pagpanawagan man sa aton nga mga ginikanan nga palihog man, datapan nyo man sa insakto ang inyong mga kabataan. Ang sitwasyon, kabay pa nga ang inyong kabataan, hindi man ma-influensya pang hindi maayong barkada. Sa liwat, madamo nga salamat kag may ugto sa aton tanan. Once again, thank you so much, Police Major Jeffrey Ferrer, ang Chief of Police sa Buenavista Municipal Police Station. Suno kay Major Ferrer sa ila sini nga bahin, may man sila nagkulang kuno. Kay kung may mga reports ginarespondihan, may mga ginpang dakop, ginpang identify na gani adtong mga na-involve sa dinumugay, na-identify naman ang mga pangalan sa mga gang nga nag-eksister dira iya sa Banwasang Buenavista, ngati amo ni karon ang sakit sang ulo sang kapulisan, but more on the guidance side ang panugyan orang pangabay sina diri ni Major Jeffrey Ferrer sa bahin karon sa mga ginikanan nga bangod sa kakulang sa guidance, sa kakulang sa pagka-responsable man abi sa mga ginikanan ngati ila sini iyang disiplinahon ila makbataan nagalabot sa punto nga ti katuntuhan ng ila siniya karon banwa nga ginahimo. Ti kun sa mga intervention, may ara man sang intervention galing kay aton sini makapulisan basta minor gani. Hindi gani niya arrest ang pagtawag mo, no? Rescue. Kagati amo nay pagka custody, no? I-turnover man gyapon ini
sa Municipal Social Welfare Development Office. Tapos ti patawag ang ginikanan, advisean, amo sini amo sadto. Oh. Pero ti nagadipindi gid man tuod. Ako I do agree with Major Ferrer nga nagadipindi gid man tuod sa ginikanan abi. Kay ti kon ang ginikanan maayo magdisiplina sa aton sini magkabumbo. Matahap kag mataha man ang ilan sini nga mga kabataan mo nga hindi himo sa kun ano man nga kabulastugan. Di ba? Tinagapilar si Major Ferrer kag kita nagapilar man mismo bilang bulig naton sa Buena Vista Municipal Police Station nga sa mga ginikanan dirati sa pagpatakyas kagabiyon mga lasiti punpunan nyo na inyo sinimakbataan pasiguraduhan nyo na nga yara nagatiner sa sulod sa inyo sininga puluyan para nga way na sang damo pa nga komprender way na sang damo pa iya nga mga problema nga sarang nga matuga kag ti inyo sinimakbataan dapat ti advisean nyo man nga hindi sila upod sa mga kaedad nila nga ti may malain nga buko or mga katuntuhan nangyara sa sulod sa ilang siningang paminsaron. Sa mga pamatanon nga nagalantaw subong partikularmente dira sa Banwa sang Buena Vista kung miyembro ka man sang gang o kung hindi, siguro ma-share ko sa inyo wala sang bugal or dungog or ano man iya nga sahi sining achievement sa kabuhi sang isa iya katawo, although nga ti makabig naton ang experience ara, pero hindi mo na iya mapabugal sa ulihi mo. Hindi mo na iya sarang mapabugal sa next generation, sa imo sining nga bata, hinablos mo, and then later on, mga kapuhan mo, nga si lulo mo, sang tsimpoya, sang bataon pa siya, sang hinurusgan pa siya, siya niyang nagabutang to sang kagingking, sang kawayan, sa tunga sang dalan, ti kunti, 8 kabilog tong naglaliskad, sa 8, 6 ginang nagkalabuka ang ulo, 2, 50-50, kag na inutel, kag gina wheelchair na lang subong. Hindi mo na iya mambal nga amo nang achievement mo sang tsimpo nga hinurusgan ka, sang tsimpo nga yara ka sa imo sini nga prime. Sang una, gamay-gamay lang nga singki, no, tatay mo, lulo mo, malain-lain lang tutulok sa nasugata ya, sang nasugata lulo mo, tukapan niya na tayo niya. Ti ano nga maayo nga ihimplo, abi ang makuha dira sang nagasunod ng henerasyon, kung amo nang ibidas mo sa ila. Di ba? Anong matun-an niya darabid? Ano na, dungog sang pamilya mo? Nga nang halit ka sa iban sining tawo? Dungog sang pamilya mo? Every year, may ginahatag bala iya nga award ang local government unit sa inyo pamilya kay si tatay mo, si lulo mo, or ikaw sang imo sining prime, sang hinurusgan ka, sang teenager ka, nagapanapungol ka bisan wa isang rason? Nagapang tripping ka sang bisan wa isang rason? Nagabutang ka sang kagingking sang kawayan nga bagatugas ang pagbalintuwad sa mga motorista dira? Pagkalamatay nila, pagkalabuka sang ulo nila? Mapadayaw mo bala sa imo bata later on nga day, sinanay mo ya day sang una, puwerte niya ka eksperto magdumog. Sinanay mo yan sang una, day, waya sa may makasarang dumugay sa plaza? Gingaw lang na sila kay nanay mo. Anong kwaon dira nga leksyon sa bata mo, abi? Daw pariyo sila na gina-introduce mo sa iya, ang imo sini nga kalainan, ginapakigbahin mo siya, kag daw kulang na lang iya, hambalon mo nga, ti sunda si nanay mo, nga grabe sa dumugay sang una, sang iya sini nga tsimpo? Eksakto na, dungog mo na, lifetime achievement mo ina, may premyo bala ina sa aton sini nga gobyerno,
Makapaiskwila bala nas bata mo sa ulihi? Makabakal bala na isak sako bugas? Makabakal bala na isa ka kilo baboy? Limpo? Nga butangan mo lang iya ka asin kaga suwa kaga sugbahon sus Maria ka gusip, no? Nanam bumbumel mo. Kung grabe si nanay mo sa dumugay, makapaiskwila bala na inasang nga mga kabataan nga way sa ikasara nga mag-iskwila. Tiyan mo sinabanwa sa mga pamatanon dira subong. Kag isa pagid nga gusto ko'y pakigbahin sa inyo. May kilala bala kamo nga maisog nga naglawig? Naglawig yung kabuhi. Nakaedad sa binubinta, 80, 60, or even 50 years old. Inang mga nabantugan bala sa inyo nga lugar, si Tibor na si George, sino pa na mga ngalan? Isog na di sa lugar namon. Ginakadlokan na di. Hasta lang sa 42. Hasta lang sa 40. Kung isog-isog kapag idya, abaw, sus Maria kagusip. Kung ang kilala ko pa, gani bumbutsam kalabot sa late 30s. Isog mo, kalabot sa late 30s, kita may nagbakal sang isog yun mo. So, kung ang grupo-grupo nyo na dira, nga mapaastig-astig kamo, pasiga-siga kamo, or maano kamo, why na yan sang pulos, kag why sang punto, tikon gin-convert nyo na abi sa pagbulig ninyo sa komunidad, mas maayo pa kag iya panigurado sa aton sini nga mga kabombo nga mangin dungog ninyo ina. Mangin achievement ina ninyo, no? Makambal ka bala nga ti bilang pagbulig namon sa komunidad, do kasubong nga may fulfillment ka man sa imo kauglingon Kag pwede mo na iya mapakigbahin sa ulihi. Sa imo siniya nga mga masunod nga henerasyon, community service, si tatay mo sang una day. Kami na to yang mga kita na mo na yang nagakawasag nga basura, kag dagmol nga mga hilamon sa kilid sang dalan. Kami na to yang nagapangagbas. Tikuti magtingulan, way gina breedingan ka lamok. Punti tinlo aton sini nga palibot. Kada pista, may medal na yung nga ginabaton si tatay mo halin kay Kap, kay mapisan siya. Pangamo sila yung nga bagay, ang dapat ipabugal, pero ti sila nga, gamay lang nga singkyanay, kapag pagay ko makainom sa una si tatay mo, noy. Gamay-gamay lang nga tulok, bisa nagbakalan to bubot sa tiyangge, natukapan yun niya. Kunti, yung sipak ang kilay, why na? Osto lang magdukoy-dukoy ka magpuli. Anong nami sila dira? Anong mapabugal mo na dira? Di ba? Di pwede ka mo magbago. Hindi pa uli ang tanan. 35 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Pagbalik naton na banwa dugang pagin nga mga balita kag informasyon, check naton si Momoria DSWD ginlunsyar ang programa nga maka-rescue or maga-rescue sa mga liyo-liyo nga mga individual. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga pahanumdum. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa
sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Ria Mumlan. I-check nato na niya sining report kay ang Department of Social Welfare and Development ginlunsyar ang programa nga mag-rescue sa mga nagaliho-liho nga individual. Isa ini sa mga pagtutok man siguro sa mga magluwas sa liho-liho, mga masami nga nagaliho-liho, mga badyaw. Pero magluwas sa badyaw, may ari pagin sa mga liho-liho yung diri sa syudad sa Iloilo, no? Mga nagapangayo-ngayo ina sa kung isa sa nagasulod sa mga fast food chain, no? Sa mga restaurants diri sa syudad sa Iloilo. Ti hatagan kuno ini sa nagakigo nga pagtamod ng karon kay may programa di kay ganlunsyar ang Department of Social Welfare and Development. Bomboria sa report, please come in. Ginlunsyar sang Department of Social Welfare and Development ang bag-o nga programa nga may tinutuyo nga mag-rescue sa mga wala sang puluyan o kun homeless people Bombocham sa Metro Manila. Ini ang gintawag ni Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian nga Oplan Pag-abot nga isa ka reach out program para sa mga individual kag pamilya nga naga-istar sa mga kalsada. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Carmelo Nochete, Direktor sang Department of Social Welfare and Development Region 6, iya ginpahayag nga yara ini sa pilot stage nga gindapatigayon sa National Capital Region kag natalana nga i-expand o kon padayunon sa Cebu. Suno kay Attorney Nochete, pinaagi sini mabuhinan ang numero sang mga kabataan kag pamilya nga wala sang panimalay. Ginpahayag dugang sa natungdan nga mangin host ang Western Visayas agud abi-abihon ang individual sa diin hatagan ng mga ini sang livelihood package agud indi na magliho-liho. Ang nasambit nga programa ang mangin regular sa diin makig-angot ang ahensya sa mga local government units nga mayara sang rights-based approach kag built-in safety nets. Yari karon pamatian naton ang pagpakig-angot sang Bombo Radio Iloilo kay Attorney Carmelo Nochete, Direktor sang Department of Social Welfare and Development Region 6. No, ang Oplan Pag-abot yara pa lang ina sa pilot stage. Yan na pilot ina sa NCR pala gani no, pero eventually sa Cebu i-pilot man ina. Ini para sa mga persons sa street, mga street families, street individuals nga homeless. Ginakatuan ina sila sang DSWD. Sa unang tawag sila gina-rescue. Pareho sa badyaw gina-rescue. Pero subong ginatawag na pag-abot, gina-rescue, gina-encourage sila nga magpauli sa ila original place of residence na sa mga probinsya. Tiwai mo sila yun sa NCR. Liho sila sa mga kalsada sa NCR. Muna nga gina-encourage sila, ginakatuan sila adlaw-adlaw, ginahatagan pagkaon. Eventually, if we win the trust and confidence, ginadalain na sila sa center, ginakuha ang ila data, kag kundin sila magpauli. So, most likely, kita diriya sa Western Visayas, kita ang mangin host o kon receiving nga place para sa mga beneficiaries ng Oplan Pag-abot. Okay. So, ang mga homeless o kung ang mga iningaga sa Dalanon attorney from National Capital Region, specifically no sa Manila area, hatagan ini sila sa transportation, i-cater ina sa DSWD ang ilang kinahanglanon, antes ini sila mag-abot sa ila balik diri sa aton diri sa Western Visayas. Ini ang mga paligoy-ligoy sa NCR nga mayara man sa pamilya diri sa Western Visayas. Oo daw, mo na ang konsepto niya no nga sometimes gina-prepare sila dito, tagan man sila sang daw livelihood package diri sa mga probinsya nga kundi sila naghalin. Agud to pag-abot nila diri may livelihood sila, hindi na sila magbalik sa NCR. Daw mo man actually may ongoing kita nga programa no, ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa program no, ang BP2.
sang DSWD. Pero iniya daw na daw gina retool ang programa agud to makita ang mga street individuals and street families. Because one of this program man, attorney, nga ma-reduce ang aton nga mga Filipinos nga dira naka-scatter, naga-star sa lote nga hindi ila wala nila ginapanagiyahan, attorney, tama? Oh, exactly na, no? Pero iniyang uplan pagabot, why gani sila sinigina istaran nga lote nga hindi ila. Ara gid sila ya sa streets. Okay. No, mo gini ang sila gid ang priority sini. Alright. Oo. Sige. Nabatian si Attorney Carmelo Nochete, Direktor sa Department of Social Welfare and Development. So, amo ini Bombo John, ako Bombo Cham, ang blueprint sang programa sa ahensya nga amo ang oplan pag-abot. So ini ay hindi ini pag-i-operate sang men in uniform sa baylo, ini ang i-operate sa mga social workers sang ahensya agud no nga mahatagan ini sila sang paglaom kag panibag-ong pangabuhi Bombo Cham. All right. Now, though may posibilidad nga magbalik sila gyapon kay for example, may taga Iloilo karon nga liho-liho dito sa may Metro Manila, papuli Ondri Bombo Ria kay may pamilya di siya ang pamangkot matunon siya sa iya sini nga pamilya basi gani nagbiya to sa iya sini nga pamilya kay pigado man nag testing sa iya sini kapalaran dito sa may Metro Manila pero napaslawan basi pag-abot rin mangin liho-liho man gyapon na Bombo Ria. Ang ginahimo nga tikang sa Department of Social Welfare and Development Bombo Cham ginaulo-uluhan ini ang mga nagalapto ko nagaliliho nga wala sang panimalay nga mga individual sa diinatagan ini sila sa livelihood package. Ay ini nga livelihood package ang importante agud gamiton Manila para man sa ila in kaso por kaso nga butang tabi Bombo Cham may ara mga amo inambala nga instances may ara sila yasang ila yang tawag nila nga ila ini kag good ini para may ara man sila sang kuhaan sang expenses or kinahanglanon man da Bombo Cham. Tikon wala sila puluyan tapos hatagan mo sang palangabuyan din sila paano ano plastada sini may livelihood package pero wala sila istaranti ang guaya sini homeless man sila gyapon di sila mapuyo ano plastada sini Bombo Ria. May ara ini Bombo Cham sang assessment service delivery nga gina-undertake ang ahensya agud ma-reach out ang mga homeless mga wala sang panimalay nga mga individual kag may proseso nga under monitoring and follow up sang ahensya agud nga may ara ini sila sang estable nga Bombo Cham nga kuluhaan or sabi sa ilang nga kaugalingon nga shelter. Okay. May so amo ini ang interventions. Kabalo ka Bombo Ria, may kanta ni para sa mga homeless. Ano ina Bombo Cham? No more homeless people in the world. Everything's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong. Something finally went right. Now there's no more homeless people in the world tonight. Wow, mayo gid Bombo Cham. So ang ini Bombo Cham no, ang mga homeless people in the world, may ara ini sila sa agyan nga mga biometrics para sa monitoring. Once nga ang program nga ini nga gina-pilot sang Department of Social Welfare and Development, ini ang ma-expand man sa iban pang mga areas sa National Capital Region agud no matutukan ng ini nga mga beneficiaryo sang nasambit nga programa. So pilot pa lang ini Bombo Cham, ginatun-an ini sang ahensya kun mangin madinalagon ini sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas. All right. Ini si Bombo Ria Orliante Momblad para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines.
Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Ria Mumblan sa imo sining follow-up report, no? So kabay pa nga ipastar ini mayo sa Department of Social Welfare and Development. Kay ti kung may mga programa sila nga mga balik probinsya, so on and so forth, no? Ang sitwasyon bala nga nagbiya gani na diri, for example, nagbiya sa probinsya, sa Iloilo, sa syudad sa Iloilo, nagkanto sa may Metro Manila, no? Gitistingan niya kapalaran niya dito, tinapaslawan siya. O why man sa may masudlan to nga trabaho, ti liho-liho siya karon pangayo-ngayo to siya. O ti pabalikon mo di sa Iloilo. Okay inaya kay may balikan siya, may pulian siya. May pamilya siya nga nagaulat siya, ti paano iya karon ining mga liho-liho nga mga homeless? Hatagan lang sa livelihood program, livelihood assistance. Pinuti ang punto, why man sila gyapon sang pulian? Why man sila gyapon sang istaran? Diba si mangin man kanugon bala? No? Nga hindi maplastar sang mayo ang programa para sa sining mga liho-liho or mga homeless. Nga mga sahi isang tawo. Sa aton sining mga kabumbo. Nga kung sa dienti dapat iplastar mayo sa Department of Social Welfare and Development ini kung buligid man ang ila sini nga tinutuyo. Oras 52 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa pihak kabahin, i-check man nato ang report ni Bombo Jomar Villa kay isa sa pamilya nga biktima sang Baldosa tragedy na kulangan kuno sang ayuda halin sa city government. Timatian tang sentimiento sang pamilya kung anong plastada sining kakulang sang ayuda nung butsilingon sini nila nga kakulang sa ayuda. Bombo Jomar sa report please come in. Palibog padri karon ang pamilya sa isa sa napatay sining nagluntad nga Baldosa accident sang tinilikdan nga simana babusang kusaniti duha dring patay kay 17 ang pilason kay ti sa latest diri kapag pagdangot naton sa himata sining napatay nga si J.An Kaburog diri Bombocam. Nagapalibog ini sila kung paano mabaydan ang iba nga galastuhon sa pag-facilitate no sa paglubong sining nasambit karon nga biktima no kay kun nataw naton although kasi nakabato na ini sila no initially sa nabulig halin sa city government ining 10,000 pesos nga financial assistance kag lakip dito ang ining mga food assistance no isak sako tong bugas sabi kag sardinas kag pilato ka mga galagamiton man bubutsam sa pila sining matagadlaw karon nga kinanglanon. Again pakigangutan naton diri ang lola sining biktima nga si Flora Mascareñas nga ti sa iya diri karon nga sa ila sining pag sumasuma ako lang no ang mga nabato nila nga ti alin sa city government kun isipon lang ang galastuhon tanan sa pag-facilitate sa ilan sini karon nga himata no kay kun nataw naton diri ang balaydan pa lang diri nila daan sa punerarya nagadangat na sa 70,000 pesos diri karon na Bombocam kun sa dito sa 70,000 pesos kani 65,000 ni ang ginbayda nila sa lungon at tapos ang 5,000 pesos do additional na lang to sa pag make up ni sa biktima kay siyempre ang ego bla no sang ginatawag aksidente to sa iya kag ang itsura ya gid nito na mo ni natamaan so mo to nag additional sila 5,000 pesos kag ang ila sining pag palubong pagid do ma-range kuno sa mga 15,000 kay ang pansyon subong markila ka pa namo nag-arrange mga 12,000 at tapos ang balaydan pa nila sa simbahan abi kag sa lapida bubotsamti mga 15,000 no ti kun sa masumahon masursobra ni 70,000 no kun ma-range na 80,000 pesos ang ila sining ganastuhon ti ang burial assistance ka 50,000 pesos at tina-facilitate naman nila kag ti kun i-plus na to abi ang 10,000 nga financial assistance so madalagan sa 60 no ang nabato nila halin sa city government may 20,000 pa sila nga kulang no mo na ang
ginapaligban pa dire pero nagapakigangot man ang pamilya no sa mga kauturan abi kag sa mga himata nga basi kung may mga bulik man sila nga gamito na lang ni sa pag facilitate no sa pagpalubong sining nasambit nga biktima kay tilapit na lang ni July 8 ang alubong dire karon sa nga sining nasambit nga biktima Bombocham kay Mayor Treñas do pa sa sigurado kung maipalabot nga personal nga bulig ang alkalde magluwas abiti sa city government karon atong financial kag burial assistance nga hati na ang iya karon sa sining nasambit nga pamilya. Ipabati tabla no si Ma'am Flora Mascareñas sa mapakigangutan diri sa Bombo Radio. Kamusta na ka receive ka mo? Ang atong 10,000 sa nakuha na namin yun gasto di sa panimalay mga kuryente pero ang 10,000 iya ka 10,000 to. Tapos ang nagpadala man sila sa yung mga bugas to kay sardinas. Tapos ang ang ginano pa nila nga 50-50k ng matuna mo sa DSWD kay gihatag sa kay man nato mo papel man nato gihatag burial 50k. Pero kung natawon abi mga gasto nyo pila tanan mamalin sa lungon hasta sa pag-make up ni kay sir sa gigato daan 70,000 ang amount talagaan to. Ano 70? Kay 65 sa lungon. Plus may gina-add sila nga 5k way ko mabasahan sir kung ano to bala. Eh syempre pang ang tsura mo. Kiritoke pa. Ayawan to sila katahi-tahi. Tapos ang sa pansyon wala pa man ito kay ko lang to anay sa ilang ginalanta mo timitin mo pansyon ko. 15.5 dalalapida. Tapos ang sa simbahan 2,003. May labot pang mga service namon dire. Di na namon kaon ang pagkaon sa mga tao, di na namon kaon. Ano do kulang pagidali no? Tama ka kulang So bali ang 50,000 nga ni burial assistance lang gid ni. Oo. Amo ko burial lang ko. Na-process na. Na-process na ikuluwaon na galing. Kulaon naman to naman sa sidugangan pa na. Ambot lang sir, wala akong kabalo. Kahit ang amo lang ko namon. Do kulang pagidali no? Tama ka kulang. Si Mayor basi man extend man kabulig personal or ano? Ambot lang sir, wala akong kabalo. So wala nang wala na kahit siyempre kaya mo na maglastuhan sa tanan-tanan. Sa pamilya nakapakigangot mo diri si Darwin abi sa inyo or wala gid wala. Pero kung kung magkadto sa di sa inyo willing magtubang siya. Depende sa kay hindi mo ko sarang nagabatsyag dito do ang amay no gidjam. Basi ko may istoryahan pa kung mabasi pa man lang pero di taman ang nabatsyag sang amay mo hindi man hindi ka pa kabalo. So bisa nga na tabo to ay gid sa ka-text o tawag? Wala gid sir. Wala gid maski alin sa pag yabi. Alin sa pag disgrasya ya. Wala gid. Ang lubong sini sa ni kay Gian? Sa pizza 8 sir sang July alas 2 sa hapon. Sa Kaingin, bless. So may inulat pang pamilya way naman? May ara pa sir mga tiyo yan. Sa Negros. So butong pahayag sining lola sang nasambit nga biktima diri karon na Bombocham. Kita man ko tadi ko naka pakigangot abi sa ila no ining si Darwin Tolosidas ang empleyado sa Siderimo kay kon basihan tato sa piakto yang pamilya kon makapagyakot kuno sa Darwin antes sa Domingo so basi may posibilidad pa nga magbago pinsan na ako pa sa kaso ang sakay Oliver Bla no sa piakto nga biktima man sining nasabit sa aksidente pero sa initial diri karon nga pag-usisa naton kay sa dablag nakakadto naman ni ang traffic investigator sa ICPO no si Police Lieutenant Colonel Estaya nga
abisto siya nga pag-usisa ang pamilya kaburog diri nga status na biktima bubutsam ang desidido no nga magpasaka kaso batok sining nasambit karon nga individual pero ang sa kay Oliver sa motor mention ko ka depende pa no sa istoryahan na ito sa pamilya ang moto gani ang na-mention man diri sang ginikanan adresaton mo butsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar sa imo siniyang follow-up report, no? May kantanan sa sining plano karon sang pamilya no? Kung magpasaka sila sang kaso or whatsoever kay do nakulangan sila kuno sang ayuda or bulig from the city government, no? Para nga makakuha sila sang hustisya siguro mas maayo pa nga magpasaka sila sang criminal kag civil case sa city government, no? Kung desidido man lang iduso ninyo kag kung nakulangan kamo sang bulig sa inyo sa aton sini nga mga kamumbo para nga ti basi dira sa amo sila nga pamaagi maangkon man ninyo ang ginapangita ninyo nga hustisya. 2 minutos na nakaligad sa takna ng alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Richin. Isimomot siya, Mablanco Hover. Nagabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 25 to July 1, 2023. June 30 is a payday sa sining isa sa mga importante nga mga inadlaw sang Hunyo. Hang out and dine sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Rains Band sa Thank God It's Payday coming your way this Friday. Umpisa alas 6:30 sa gabi. The Creons Band, one of Iloilo's best pop bands, is overflowing with excitement sa paghatag sa inyo sang 2 ka oras nga great musical show sa concert at the Plaza. All yours sa Hulyo 1, Sabado, sumugod alas 6 sa gabi. Sa among musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 2, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghihiwaton sa Latolda, magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga matuod nga makapatawad sa mga nag-hurt sa aton so that in return mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa katawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio.
Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang July. Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. It's a brand new month. We welcome the month of July. First day of July, kumusta ka mo dira? Excited? Lapit na lang ang Tigkiriwi. But anyway, sino na ko baan sa Tigkiriwi, no? Our God is bigger than Tigkiriwi. This is Tita Regine welcoming you sa kahapon lamang program. It's Saturday. And yes, finally, na labo tagid man si Lola Tiray, siyang ato nga pag-interviewon sa diligid lamang madugay, and we thank ang iya apo kag ang iya nga siguro umagad, no, or anak nga babae nga nag-assist sa aton para nga matigayon ang pag-interview naton subong sa iya. So kamusta ka mo dira mga kabombo sa mga tanan nga nagpadala sa ilang mga sulat? I'm sure you are also looking forward nga mahibaluan sino nga aton nga winner para sa sini nga semana. Sige, hulat-hulata, kag mag-enjoy anay sa ato nga pag-interview sa kay Lola Tiray sa Barata Viejo. Again, I welcome you all, and if you are interested nga magpadala man sa inyong mga istorya, kung nasuguran nyo na ina, kwa ato liwat, kag padayon na, para matapos inyo inyong kasaysayan, and then i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadalain na sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Gina-prep na di sa ang pag-video call natin sa kay Lola Tiray, and I can already see her. So, ari na mga kabombo ang atong niambahanon para sa inyo. This is from Vanessa Gonzalez. Umiibig sa'yo. Mayong hapon. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing maalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko ay sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo.
Umiibig sa'yo, Vanessa Gonzalez. And now, I would like to welcome, diri sa KLP, ang aton nga winner, si Lola Tiray, sa Barotac Viejo. Good afternoon, gid sa imo, Lola Tiray. Can you hear me? Mayong hapon, tita. Ay, kita mo ko? Kita ta ka. Naka-blue ikaw. Kumusta? Pila ng imo edad, gani? 69 very years old. Very young pa, strong. Pila kabilog ang imo kabataan? Pila man kabilog ang imo nga mga apo? 8 kabilog ta ako mga bata. Ang 3 ko ta, wala pa sing pangabuhi, mga soltero. Bali, ang may pangabuhi, kag 17 akong apo. Ay, abaw. Basi makalabot pa na 50, no? Kay 69 ka pa lang. May 3 pang wala pang abuhi. Sige, pito ka tuig, no? Ang imo edad, estar ka mo sadto sa bukid, dari sa Iloilo. Ano ang rason nga ang nagpanegros ka mo? Sang tuig 1962, dito pa kami nag-start sa bukid. Sa nagpana balata. Tiduha lang kami kabalay dito kay iya katiya ko nga utod magulang ni nanay. Tapos di kay daw maayo man tutani ang pangabuhi. Kaso lang gin hold up ang si mama namon, gin hold up ka mga tawo kay kuno maayo pangabuhi. Tapos adto ginpatay gin nila abi ang si Papa Pidong. Tapos kapatay niya, ginkuha malang tutas ang mga pulis, kagindala sa munisipyo ka Barotac Viejo. Tapos adto, ilang alang man nga ibalik pa si Papa Pidong sa ilabalay, kay kami lamang ang duha ka balay dito, wala man sing kaingod kami. Tapos, ano na lang tuta, gindala lang sa municipal sang Barotac Viejo, ginbuligan na lang ato ni Mayor Raul Kausing, kagin palubong sa Banhua. Paano ka mo nakakadto sa Negros? Tapos amo na tuta kay nagproblema si nanay kasi tatay, kay nadlok na kami dito magpauli to sa amon nga balay. Kay gasuggest nga hindi na kamo dito magbalik. Kay basi kun kamo naman ang isunod sa mga tao dito, kay wala sila sing maginkuha man ta nga kwarta. Ti siling nila basi pinalos pagit sila. Tinadlok si tatay, kag tapos wala na kasi tatay kasi nanay nagatulog sa amon balay, sa mga talo na lang sila. Tapos may kay ang utod sa tong napatay nagbakasyon. Asikaso kalubong abi sa tong napatay. Silingit tatay maano kita sini kay way na kita sing way man ako alang-alang man nga magpauli kuno siya sa Kalinog, kay taga Kalinog na si tatay ta. Tapos si nanay taga Huy, hindi man to sila kasaho to sa ahoy. Siling sang tong manghod sa tong napatay, siniyati hindi na kamo magproblema. Upod na lang kamo sa akon, kay dito sa Negros, damo dito aton pariente. Kag maayo man dito ang pangabuhian, lapit man to ang Banwa, o kung ispilahan. Tapos ling ni nanay, ti paanong bata ko nga nag-eskwela, siling na, hindi ka magproblema kay pag-abot niya, maka-eskwela siya dayon. Di pag insigida to ta, naglakat kami. Diri kami nag-agi sa Huy, Kulasi. Kay ara da kuno ang malapit nga alagyan. Ang paghalin namon, maayo pa man ang panahon, mainit. Ay pa kami pakaabot tunga-tunga. Nag-ulan, madamon. Magtudo gid ya ka ulan kag nagmadlos. Tapos na ano ang napatay ang makina ka barko nga to nga ginasak namon kay kuno koksyonan man lang ato. Nakargahan sa mga baka karabaw kag ang bugas. Tapos nagkapan ng tubig, sige nila kasaga nga saga. Daw hindi gin mag-ano hubas ang tubig. Sang nakita ni nanay nga nagkakapan ang tubig, nagkuha si nanay kalampin, kagin panggisi na atuta, kagin panghigot sa amon hawak. Kagin higot man kay tatay. Nga kung ano gid man ang matabo sa barko, bisan mapatay kami, hindi kami magbulagay. Ang upod namon sadto ang tiyo ang manghod ni tatay, ang isa man ka pamilya. Sa tapos sadto daw tama na gid ka sobra duha ka oras ta ang lutaw-lutaw ka barko. Naghimo sila bandira nga sako para makita lang ka mga iba niya sakayan.
sang mga duha ka oras nakita kami sang sakayan kag duha ka sakayan kag ginano nila kami gin kadtuan pinabuyan nila kami sang kalat kag butangan sang taytay kag dito Okay, kami Lola nag-ani. Tiray. So in short, Bakit, nakalabot ah? ka mo, no? Nakalabot ka mo sa lugar nga inyo nga kaladtuan. Ano kalawig? Kung nakalabot ka mo to, ano kalawig nga laktanay itong ginhimo nyo? Nag-abot kami dayon sa Banwa Kakanduni alas 5. Perti madulog may sugat man kami tapos abi ni nanay kag ni tatay malapit lang gali kay perti ka layo. Primero pa lang nagalakat kami malay. Nagalag siya. Suga. Bambo Omel. So ni nag-amat Okay. Aha, nagahina-hina ang signal mo dira siguro, Lola Tiray, nagalag ikaw. But anyway, pwede kita ka-shift sa or pwede kita makabalik na sa iya? Try natin. Mabalik sa iya, Bombo Omel? Balikan ta siya. Aha, wala na. Sige, Lola Tiray na dula. Ara na siya. Gahulag na siya. Sige, balikan ta siya. Makabombong aton nga oras. It is now 2:28 sa hapon. This is Tita Regine. Kaupo naton online. Kag gina-interview naton through video call si Lola Tiray sa Barata Viejo. Hello, Lola Tiray. So, ano gid kalawig? Pila ka mga inuras ang inyo nga panglakaton kag nakaabot ka mo sa ginahambal nila nga lapit lang nga lugar nga inyo nga kaladtuan? Gapiot gid siguro ang signal. Let's shift sa iya nga cellphone na lang, Bombo Omel. Sige, mga kabombo, balikan naton ha si Lola Tiray sa diligid lamang madugay kag siguro this time via cellphone na lang kita para dire-diretso ang ating pag-istorya sa iya. Nami man tani galing kit iba si piot gid ang ila dito nga signal. So hindi consistent kag hindi kita makatuloy-tuloy sa pag-istorya sa iya. Panabalikan naton siya sa pagkatapos lang gid sa pinaka mga importante nga mga pahibalo diri sa Bombo Radio. Nagapamati ka mo sa kahapon lamang program, kaupo din niya si Tita Regine. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang Kag nag-reconnect kita sa kay Lola Tiray sa iya anak nila ang si Lina Lynn. Ma'am, palihog lang gid, no? Nagatawag kami sa imong cellphone, palihog lang gid tawag kay nag-shift na lang kami, no?
ma-cellphone na lang kita para nga dire-diretso ang among pag-istoryahan na ni Lola Tiray. And sa kay Lola Tiray dira, Lola Tiray, ang imong istorya super kalawig, no? Sa ginbasa nato diri, it was 14 pages. So limited lang aton nga oras sa pag-interview sa imo. So hindi mo man kinahanglan nga i-detalyado gid, no? Ang tanan-tanan. Kung ano lang akon nga pamangkot, amo lang na ang imo nga sabton. Pwede? Sige, i-try naton. Balikan si Lola Tiray. Kung ara na siya sa aton nga linya. Hello, good afternoon. Good afternoon, Lola Tiray. Ara na siya? Ara na gid man siya? Pwede na. Okay. Hello, good afternoon, Lola Tiray. Good afternoon, Tita. Okay, sige. So, Lola Tiray, as I was saying, do limited ang aton nga oras sa pag-interview sa imo. So, kung ano lang ang akon pamangkot, kung pwede amo lang ng imong sabton, ha? Nami gitani, no? Nga ma-account mo gid liwat, pero your story was very, very long. So, diri lang kita sa mga portion, no? Nga importante. So, kung ano lang pamangkot ko, amo na lang ng imong sabton. Pwede? Okay. Sige. Okay. So ano gid kalawig exactly, no? Ang inyo nga lakat, kung nakaabot ka mo sa lugar nga inyo ang ginkaduan, mga pila ka oras tong inyo nga laktanay? Malawi gid man, Tita, kay siguro ang kalawigon halin sa haro pa anilaw. Ay, Diyos ko day. So mga pila ka oras to, kung sa madumduman mo, mga pila ka oras tong nga laktanay? Ulo ko tayo ka oras maghalin to sa banwa pa uli sa ilang. Aha. So anong reaksyon sang imo nga nanay bangod sang kalayoon nga inyo nga ginalakat? Pero lain si nanay, nagabai sila ni tatay, pero ginatago lang nila ilang paghambalanay, kay naghambal si tatay nga hindi ka magsagad ka pangaking, kay base kung batian kita di karon ka mga mga upod namon kag na mariit na di nga lugar mo, damo na di maligno, tinaghipos si nanay, kag daw uukid daw si nanay nga naghipos. Hasta pag-abot namin dito, mga alauna sa kagahon. Abaw. Nagig kami katuyo, tapos ako hindi nagid ako takagwanta. Gapla mo so ginitiin ko kag paa kalakat, tapos kuha nila ako, abaro man nila ako kag intibong hasta nakaabot kami dito. Pila ka mo nga mga kabataan ang gindala dito? 4 kami ta. Ako abi, kag ang si Diding, si Nining, kag si Ninit, kay ang gamay ni nanay, 5 ka bulan. Tapos si Diding sa akon, 4 ka tuig. Ang sunod nga si Nining, 3 ka tuig. Kumusta naman ang ilang lugar? Anong sitwasyon dito? Pag-abot namon to, Tita, ng sang gabi, pagwa ni nanay nga naglantaw siya, hindi siya kakita, madamol ang ambon, daw aso, hindi siya fog. Sa putok-putokan gid ka mo sang bukid? Hindi man tuta bukid gid, kaso lang daw nang patag man tuta, galing kay nang lapit balaya sa talon. Kada ang amo na to ang klima kakalibutan ta, kun hapon gani mga alas 5 nag-amata panaog ang ambon, ang daw aso. Tapos pagka naman na mga alas 7 or alas 8 na muna. Tapos kinanay kay daw lapit na kuno kami sa langit. Tapos kamo no nag-evacuate gid kamo ya, as in didto gid siya mga gamit nyo didto, tanan kamo didto, tapos ang utod pa gid sa imo nga mother nagupod pa sa inyo, no? So hindi luyag ang imo nga iloy sa lugar nga ato, kag gusto niya lang nga magbalik na lang kamo diri sa Iloilo. Ti daw sugot man ang imo nga tatay, no? Pero sa naglisensya sila sa utod sang bana sang iya magulang ni, no, nga ginpatay. Ano ang ginsiling sa ila? Sila ta, ginubos nila pamaligya ato ila karabaw nga 15 kabilo, ginubos to nila ka pamaligya kag magpauli to ang mama ko to sa ila lugar sa Ahoy. Before that, di ba sang una pa lang, first day pa lang nang hindi na si nanay mo sa nakaabot na kamo to. So naglisensya sila to sa nagsugat sa inyo, nga ti mapuli na lang sila. Pero doging punggan to sila, hindi bala? Oo. Hindi sila gusto kay maubra ko no anay, siling sangtong tiyo namon nga total adto rugid man kami. Si tatay kasi nanay manguma ko no anay para nga may pliti naman pauli pa Iloilo. Tinanguma sila kita, nagkaingin sila didto. Paano naman ikaw sa imo nga pag-eskwela? Nag-eskwela ko to ta mga 1 ka bulan, pero sugat dulong ako ni tatay, tapos hindi tatay kagwanta kay
aga kag alauna sige ba ko na sugat na sa akon to malayo man to ta damo man to kugon kag masiot ang alagyan. Talagsa lang to laka lang to tang nag-eskwela kay malayo. So isa lang kabulan is pag-eskwela mo? O dito lang ginpauntat ni tatay naguntat si tatay kay hindi is tatay kaagwanta magsugat dulong. Ano ning nanging trabaho sa imo tatay dito sa Negros para nga makasupot sa inugplite ninyo pabalik diri sa Iloilo? Nagkikuan sila anay ta, nagkaingin sila anay. Storyahi kami, anong ilaging tanom, anong mga nagkalatabo, paano to naobra ang payag sa ibabaw sa dako nga kahoy? Tapos nagtanom sila ta sa kamais kag humay. Tapos naghimo sila sang ng payag sa babaw ka kahoy. Para kantayan namon to kuno ka amo ti dason ginbutangan nila ulyog para nga kung may amo butungon namon ang higot nga uway, matunog ang palakpak ka kawayan. Di amo na nagapalagyuta ang amo. So nag-ubra sila sang tree house and at the same time may olyogan. Amo ning inyong ginabutong lang, no? Para nga ako na yung mga amo, mapalakpak to ang kawayan, tapos ma-scare off ninyo ang mga amo, di bala? So, sino ang gin-assign nga mabantay sa mga amo? Kay wala man to tasing mga manubantay tong iban. Tapos nang kabudlay man to kay kami lang to nga bata to ang magbantay dito. Si tatay nagaobra sila ta sang uway, kapanguha sang uway para may gamito man kami sa amon sa mga kinanglano namon. So duha ka mo sa imo pa kaisa, no? Nga si Nene ang gin-assign para nga magbantay dito. Oo. Pilang mga edad nyo? Ako 7 ka tuig, si Nene 8 ka tuig. Ti ano ang balsang imo nga mother? Sugot siya kay ti mga bata pa kamo tapos kamuya ang pabantayon to sang mga amo, hindi bala ka delikado sina. Daw hindi man tani gusto si tatay. Why man ta sing may mabantay dito kay wala man to sing may mga bata, mga pakaisa kami nga duro dalag ko abi daw kami man nang tuninini abi ang may kuan ang makabantay. Okay, sige. Ti kumusta ang inyong pagbantay dito? Like ano oras ka mo gakadto to? Ano oras ka mo nagapauli? Anong ginahimo ninyo sa ibabaw dito sang payag? Istoryahe kami. Sang dito na kami sang nagbantay na kami, aga kami nagalakat sa amon nga kuan, nga bantayan. Tapos ang guwa sang amo ta mga alas 8 sa aga. Tapos madula naman na mag-abot kami ta may amo na nga sa bad nga mga amo nagapanggutkot ka kuan kakamuti ginapanggabot ang mga tanom dito. Kung wala man sang unod. Amo na ang ginabantayan namon tapos mga alas 4 naman sa hapon. Buwa naman sila kag mamirdi ka mga tanom. So kamo dito kamo sa babaw sang payag. Dayon ang mga amo dira sa dalom. Oo. So wala man kamo siling naka-encounter nga nag face to face kamo sang mga amo, ara kamo sa idalom, ara man ang mga amo may natabo nga amo sina? Wala man ta kay naglok man kami pag-abot namon dayon namon sa amon payag. Tree house gid man ini, no? Tree house gid man ang gin-build sang imo nga mga tiyo? Oo ta. So mataas ini siya. Mataas na ta, mga pulo ka dupa. Pulo ka dupa. So hindi siya masakaan sa mga amo? Hindi man ta kasaka nga amo kay ginpanitan nila ang panit sang kahoy nga ginbutangan sang payag. So, kay wala na panit, so hindi nakatapik dito ang mga amo. Doon mo na? Oo. So, which means nga safe ka mo dito ni Nene? Oo. Paano ka mo magsaka? May hagdanan kami, ginaghimo sila ta sang kahoy nga bilog, ginpapahan. Oo. Sa lubi. Amo lang among ginasakaan, tapos may kuan man, may kalaptan man nga bye-bye. Para hindi hulog. Di ba ang mga amo sagad na iya sa kaay sa mga puno? Paano nga wala sila nakasaka? Hindi man sila takasaka dito kay mawili man sila kaon sang mga kamuti, palibot o balinghoy. Amo man na ila kuan dira ginakadto ang magkaon sang kamuti kag balinghoy. Okay. So aga ara sila tapos hapon ara pagid sila? Oo. So the whole time nga ara ka mo gakadto man sila. So ang purpose ninyo is
kung makita nyo na sila, ginauyog nyo na to ang ulyugan. Anong Oo, ila nga reaksyon kung mabatian nila ang pamalakpak sa itong kawayan nga ulyugan? Nagalukso na sila ta kag magpalagyo to sa talon. So in one day, kapila ka mo mag-uyog sang ulyugan? Pirmi lang kami ta nagaudyog ka sa ulyogan namon sa mga tumandok na ta nga amo kay masabad gid ang mga tumandok nga amo. Daw anad bala sila ta sa mga tawo. Gali. So mga ano sila kadamo kung magkadto dito magpangali sa mga kamote? Siguro gutom gid sa ila, no? Ang tumandok na ta nga amo ara lang na sa tagpila tag 5 kabilog o kung 3, 4. Pero ang delikado kita ang manara nga amo nga halin sa kanlaon nga nakapangayaw. Damo-damo sila ta. Oo, sige istoryahi kami. When you say manara, ano kadamo ang mga amo? Ang manara nga amo na ta nagasubra na gani kuno sila sa tag 300 mo. Gamay. Duga panong lang gali no ang mga amo. Ti wala ka mo kinulbaan? Tas ang primero daw excited ako siling ko kay nini siling ay siguro mga tunga sa kilometro sa umanamon tapos nabatian namon ang nagahuni nga nagasinggit nagaikraw daw nagalano kita sa bilog nga kwan nga talon. Kalain ka tingog siling nini nabatian mo siling ko oo siling na manara ina. Siling ko kanini, siling ko ni hindi anay naton pag-ulyugan ay gusto ko makita ang kunda ano kadamo ang amo, ano tsura nila. Ay nakita ko man ang amo dira tita, pero tumandok lang amo daw simple-simple lang ay laman itsura. Ay ang pangayaw nga tuta nga amo, kalain sa ilitsura, sa sibabaw sila kakahoy nagaagi. Nagakapyot lang ay nagadinikit ang kahoy nga kagsangad, dira lang sila nagaagi, halin to sa ila nga ginhalinan. Tapos nanaog sila sa kwan. Nanaog sila sa dalon sa kilid sang kaingin tapos tindog pa sila ta sa sa mga kahoy nga halid. Tapos daw lain sang itsura, may ara sila ta nga leader nga dako-dako kita ang nga mga bulid, ang mga ano kadako sila? Ano kadako sila? Dalagko bala ta mo. Dako pa sa inyo? Ay oo ta, dalagko pa sa amon. Di ko lalbaan Amo to ang leader nila. Tapos nanaog sila tanan kay tapos ang upod nila ta na mga babae na nga amo nagakupo ng mga bata nila sa likod o kung sa dughan. Hindi man mahulog mga bata nila kung mag-stakra sila sa kahoy. Tisang ulihingan kwan siling ninin sinatin nang naglantaw lantati ano nga kuro gilawas ko ta nagalalain ako nga siling ko bas kung sakaan kami. Gani? Sang ulihingan daw manaog na sila sa kwan sa humay sa kilid kay may kamuti siling ni singkuni daw mga ano nang amo masaka sa maakadto sa humay siling na sa akon siling na sige maisip ako 3 tatlo birahon mo gigauyog ang ulyugan ta o tita nagkatikad kami sa sa dingding pasikod kami kay isa man sa kabintana ako man sa isa man kabintana man sig kami may ulyog. Pag kay katatlo, birahon namon ka ulyog nga ulyog. Ay, sus, pertigid ta na damo-damo ta nagsalaka sa mga kahoy. Pero si Nini, tudo ka kadlaw si Nini, nakita na nga mo nga nakasungko sa kahoy, nagbalintog, nagtakras man. Sang ulihin na itong nagpalayo na itong amo. Daw kita, daw nakadalagan kami kamalawig nga dalaganon. Pero tiyang nagpalamusog ang butkon ko ka butong ka ulyog. Ako nga daw hindi na ako ka tindog. Pero may posibilidad man, may posibilidad nga sakaan ka mo to nila. Kaya di mga dalagko na niya, basta yung mga gorilya na tuguro, no? Hindi lang basta-basta nga amo. Uway man tita, hindi man sila kapalapit gid sa amon nga payag. Kay may ido man kami dira nga sa sulod lang payag namon. Wala ka pa sa kamanara ang nagsulong sa inyo, ay kamo na kulbaan? Kulbaan man ko tita sang pagkakita ko na sadto manara nga amo. Diba? Gani nga daw hindi na ako kung mga tag 300 kabilog, kulbaan na ya. Tapos duha lang ya kamo. So ano ang mabulig ni sang ulyugan? Ang diin sila na kulbaan sa tunog lang gid sang ulyugan? Gaano na nung ganihimo sang ulyugan? Naga-sound lang gid ni siya ya? Oo, nagapalakpak balata kung butungon ang uway nga higot, nagapalakpak ang kawayan. So enough na nga makulbaan ang mga apo, ang mga amo, makabati sila sang palakpak? Oo. O wala man yan sila nga may ang ini nga ulyugan, do ginapangharas sila abi, wala man niya?
Sound lang ginahimo sini? Oo ta, sound lang. Do ako yan nakulbaan para sa inyo, no? Considering nga 7, 8 ang inyo nga edad. Mga maala, maning mga amo mo, what if nakita ka mo nila to, kagin saroso ka mo to, wagi ka mo sa may mahimo. Oo. Oo ta. Ti anong naghatag sa inyo sang confidence nga hindi ka mo maano? Bisan ano kadamo nga mga amo ang magkadto didto? Wala lang kami ta nagalin sa amon da nga payag kay may ano man kami dira, may gamit man kami data, may dinangon. Ang tawag wala tita nga nang sibat na. Na kung magsaka sila sa amon nga payag sa dalom pa lang ano na namon buno namon sang mateliwis nga kawayan. Ti kabalo ka mo magamit o sang sibat? Kay mga babae ka mo, mga bata pa ka mo? Inako nang namon ta, ano lang ba na nang sutsuton lang ang ulo ko no sang amo para nga mapilasan. So kaagi ka mo nga migin sutsot ka mo nga amo? Wala man ta. So wala gid sila kadtutoya sa inyo nga payag dito sa babaw sang kahoy. Wala gid man ta sing may nagsaka sa amon payag, pero ara lang sila ta sa dalom. Di pasalamat ka mo wala ka mo ginsaka to kay sagad na sila manaka-naka sa mga puno. Oo. Hadlok man sila ta kay kung magano sila sa dalom sa ano namon, may ido man kami ti mabatyagan namon na kung magtagol ang ido. Ti ara gid na may amo gid na siya, may nagakuan gid nga amo. Ay katama man ta katugtog gid ang amo mo, tama gid iya ka pinta sa tanom kung wala man sang unod gina nga mga kamuti ginagahabot na naubos na nila kapang gabot. So kapanghalit gid sila yagali. Ano tong tanom nyo kamote? Tapos may mais pa kamo. May humay ka mo? Ano ta? May kamote ka mo, may mais ka mo, may humay ka mo? Oo ta. So amo ginang ila nga gina kadtoto tapos mangali manguha sang bunga sa inyo nga mga tanom? Oo. Di mayo lang gid no nga waay man kamo nila natandugan, wala man sila nga nakita man kamo nila? Kita na kami tita. Galing na tita sa mga tawo nga mga amo. Daw hindi man sila mahadlok sa mga tawo kung makita man nila. Way sila nahadlok pero way sila naugot? Nakikiguro sila tita kay kalay man sira nila no nagangiris man kung makita nila kami. Amo gani na, no? I was worrying para sa inyo nga duha. Kay ti kung gusto hon to sa mga amo, di ba? Kung gusto ka mo nila nga sa kaon, pwede gid. Tapos ano lang man ang mahimo nyo, kay ti ka mga bata pa sa inyo, tapos mga babae pa kamo. Oo. Grabe man ang confidence ang nanay kag tatay nyo, no? Nga pasugtan ka mo, nga kamo to ang magbantay sa babaw sang ulyugan. But pasalamat lang gid, no? Nga way gid kamo ginsaka to, wala man kamo na ano. And isa lang ina, no, sa mga unforgettable experiences nga naagyan ninyo dito, sang dito pa kamo, may ara kapag na-experiensyahan about sa mga patay. Tell us, paano, kag sa diin ginalubong ang ilang mga patay dito, kay dito siling mo kalalayo sang ilang, sementeryo? Storyahi kami, be? Oo ta. Isang nagabantay kami ni Nini sa amo. Aga pa kami naligo, nag-upod kami ni Lola Doring namon. Tinaguna kami iya sa uli, kay mabantay pa kami sa amo. Tapos si Lola nabilin pasto siya sa bubon. Pagpuli namon sa hapon, nakibot kami pagsugid ni sa mga namon dito nga napatay na si Lola, kay insinda kuno siya. Pagkasang aga, kay hindi man to tita magtiner ang patay, sige da ginimuan nila lungon. Sili ni Nini, makakadto kita siling na to day sa sa namatyan, siling ko man huo. Nagkadto kami to, makaon kuno kami kababoy. Tapos, pag abot namon dito, nagapanyaga, tapos mga 1 or 2, nanaog na ang patay kay kuno ilubong. Ring ni Nini nang maupod kita dahi, siling ko man, huo. Excited man ako. Nagalakat kami ta. Sang primero, arap lang kami sa mayor nga dalan. Tapos na nga naglisa kami sa isa ka dalan, siling ko kay Nini. Nini, nga daw hindi man ni dalan pa kadto sa banwa. Siling nga, oo, hindi gani. Siling nga dali lang bala, upod ka lang ay malapit nang. Di pag-abot namon, nagpugon man ang ginagihan namon, pag-abot namon dito sa kilid sang lati, dito galita, may tao na dito nga nakakutkot na to, buho. Yung kanina nga diri nila si Lola ginlubong sa kilid sang kaingi isang lati nila. Tingnan mo nga malayo gani ang banwa. Maano ka layo? So dira lang gid ayon sa ila ginalubong. May sa embalsamasyon man?
gina-embalsamar man ang mga bangkay? Wala May pa mapatay? Wala na. So wala na ginapalawig, no? Pagkapatay, daw one day or within that day, ginalubong dayon? Oo. So ano kalawig ang inyo to nga pagbantay dito sa payag kag nag-harvest na sang humay? Apat ka bulan, antes nga nagkahalin siyang pagpanggas na apat man ka bulan ang humay kag ma-harvest. Di amo man na amon pagbantay dito. Ay abaw, 4 ka bulan, no? Nakayanan ninyo. Kag almost every day may ara gid ja amo nga nagakadto. Oo ta, ara gid ya amo, hindi gid madula ita ya ang amo. So after harvest, ano ang inyong ginhimo? Nang tapos ng harvest to, gin ano ni tatay kag ni nana ni sang tiyo namon gintunga to ila tubas kag ginpadalawat ni tatay ang yang party ginpadala ginkonstruksyonan pa kadto sa kanduni para maipamiliti kami makapauli di sa Iloilo. So nakapauli gid man kamo diri? Oo ta, nakapauli kami sa Iloilo. So sa ano ini, sa kanduni ini siya ang lugar? Kanduni na ta. Okay. So mga more or less mga 4 months lang gid kamo dito nga nagtener sa Negros? Dugay ta, mga isa man ka kwan, mga isa man ka hindi man gid kami ta na tuigan gid mga October kami dito nag-abot tapos nag-obra sila sang kaingin. Pagka September guro ta October nagpauli na kami dito. So di mga 1 year man no? So kumusta ang inyong pagmangabuhi sa nakabalik na kamo diri sa Iloilo? Dirita pag-abot namon diri gidag umpisa amon kalbaryo pangabuhi tigadong nagpamaygado kami sa tiyo namon kami nagdayon ang upod namon bala dito nga nagabakasyon man nauna sila iya pauli gid sugat ni ugangan nila tapos dito kami sa Ilagay nagdayon tapos nag-umpisa naman si tatay kaobra sang amon payag para nga may tulugan kami kag nagapamugo si tatay hindi man ka ano ang pamugo na ay damo kami dali 4 kami nang dutay man lang kita ni tatay tapos nagasigin noong 1964 nag-eskwela na ako sa grade 1 gamot to pinudayan gid kami ay kada adlaw way na magabantay sa mga Hello Lola Tira, is it true nga there was a time nga nag-iliskwela ka mga 4 nga mga mag-ulutod and then kamo lang ang nagapangabuhi sa lugar, sa balay nga ginbilinan sa inyo, sa inyong ginikanan, samtang nga nag-ieskwela ka mo? Lola Tiray, ara ka pa da? Okay, nautod ang atong nga linya sa iya. No? Anyway, ang atong nga oras. It is now 54 minutes after 2 o'clock. Magapanambalik kita mga kabombo and we hope nga makaupod pa naton si Lola Tiray. Balik kita pagkatapos ng gids na pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya. Balikan natin si Lola Tiray. So Lola Tiray, I would like to know, no, there was a time
nga nag-eskwela ka mo, kag because malayo katama ang inyong balaygid sa eskwelahan, so dogin pastay ka mo sa inyong mga ginikanan sa isa ka balay nga malapit sa ina nga eskwelahan, but kamo lang gid siya nga mga kabataan ang ato didto nga pangabuhi samtang nag-eskwela ka mo kag ikaw ang pinakamagulang. Palihog istoryahi kami. How true is this? Oo, ako lang dito ang ginbilin kami ni sang primero si tatay lang sa bukid nagaumati kay naruoy si tatay si nanay kay tatay nga nagaisahanon lang sa bukid. Nag-ano si nanay, nag-apas kay tatay dito kag siya nag-upod. Siling na sa ako, siling nati ipabili lang kamo di kay kada semana bantayan ng kamo, bisitahan ng kamo ni tatay mo. Nagsugutan ko ta. Mga pila edad nyo to, pila kamo kabilog? Sang dira kami ta sa pagpuli namon sa mga 12 na ang edad ko ta. Oo, mga manghod mo. Ara na sila sa 10, 8, 7. Tanan ka mo nag-eskwela na. Oo, nag-eskwela na kami ta nga 4. Ti paano ka mo mabuhi? Kun ka mo lang? Kun Domingo, kun Biyernes ta nagataklad kami to kay nanay kay tatay, nagadala kami, nagakuha kami dito sa Humay. Kay wala man singgalingan ti tapos mag-abot kami Domingo nga sang hapon, nagabayo kami ni kamanghod ko ni Diding. Tugas kami. Kada hapon na ta nagabayo kami. Ay kabalo man ako ta maglimpyo. Okay. So bali, ano ang bad experience ninyo dito? So bali, you're saying balay nyo man na gali. Balay nyo man na. Pero naglakat lang ang parents nyo. Kay parang magtrabaho dito sa bukid. So sa Bilog Asimana, kamo lang gid. Kag ikaw ang pinakamagulang, 12 years old. Why man kamo ginakulbaan? May mga neighborhood man? May neighbor man kami ta, malayo-layo man. Okay. So kamo lang gid, kamo galuto para sang pagkaon ninyo, kamo gapanglaba, kamo naga pinanag-ob tanan-tanan, and then may eskwela pa kamo? Oo ta. So nakayanan nyo man? Oo ta. For how long? Ginatudloan kami ako ni nanay kung paano kami magpangabuhi nga kami lang. Di wala ka man nakulbaan? Nga kamo lang? Kung halos pa lang sang kami pa lang dito kung kami nga kaapat lang kami daw hindi ko gusto nga magabi ita daw gusto ko lang adlaw ko nga nervyos gid ako naga-epekto man ta sa akon nga pag-eskwela. Hindi ko ta. Tapos kung klase na namon sa hapon nagakatulugan ako ta ginhaboy ako sa teachers ko ng eraser para makabugtaw lang ko. Kay tulog kaya kay tikon gabi hindi ka katulog? Nagatulog ako na kanami tani itulog kay hindi man ako tulog ng gabi nga ahaw naga problema ko ta nga singko ba saka kami sa mga malain gani daw halos ang huni ka sapat mo na napamatian ko ta hinanervyos ako. Tapos ikaw lang ang gulang no 12 anyos babae ka pa naman pero may na-experience ka mo no nga may siling mo may mga tawo nagkadto sa inyo nagsulod sa inyo. Oo ta, sang gabi, sang temprano pa kami nagkakaon kag magtuon tapos namon tuon daw nagtulog kami patulog ko mga manghod ko napauna ko nakapatulog mga manghod ko. Tapos ako lang hindi ako katulog. Tapos sang ulihin daw nabatian ko balata nga may nagalakat-lakat sa libot balay namon. So nakulbaan ako tapos iwagan nila ang amon sulod ang atop namon balati kitaon kami sa sulod kung ano amon ko posisyon. Napanilagan ko nila kami tapos nang ulihi partikul ba ako nagpaningulon ko sang hapon siling ko ti bahala na si Ginoo na tay sa amon ti way man kami sina singgitan malayo man. At hasta sa nga wala ko ta katulog na lang nagtigang ako lakat kami sa eskwelahan. Pagkatapos si tatay nagbakasyon nagpamasyar si tatay sa amon sa hapon pagabot namon nara si tatay. Siling ni tatay, siling na day nga wala na di ang aton manok na 3 kabilog nga nagalumlum. Ubos ang itlog. Tigin sugiran ko si tatay sa nabatyagan ko sang gabi. Singa ba mga tuntugin nga mga makawat gid. Ubos nila sulod ka mo sang kawatan. Mayo lang kay wala ka mo gintandog. Da man tang. So ano nakuha nila? Manok nga 3 ka bilog nga nagalumnom kag mga itlog ta. Tapos ang mga tanom ni nanay nga kapayas nga mga dagko nga kadamo-damo. Di gani kami magkaon Ubos na to nila harvest.
Ti paano ka mo nakatingob liwat? Upod na ka mo sa Isang- ginikanan niyo. Sang dali na lang sira klase, isang mga April sira klase na. Muto kaga nagpuli kami sa bukid. Nagtipon kami dito ni nanay kag tatay. Tapos nagtipon naman si tatay sa mga gamit para himuon balay dito sa baryo. Ay ni tatay masaylo kami. Ay hindi si nanay gusto nga magtiner kami dito sa amon gid nga balay nga ginaistaran. Nagkuan kami, naghimo si tatay kabalay dito sa baryo. Ti mayo gid kay at least nakatingob na kamo no. Perti gid kay isog sa mga ginikanan ninyo. I-allow ka mo no. Nga amo sina ang maging sitwasyon ninyo. But anyway, mangkot lang ko. Grabe nga mga experiences mo especially dito sa Kanduni no, dito sa mga amo. Nga at 7 years old kamo na ang ginapyaran para nga magpanabog sa mga amo. Nakabalik ka patuliwat sa lugar nga ato so far? Wala na kita. So nakakita ay pa man kamuliwat ni Nene? Ang sang 1978 nagpauli diri sila ni Nini kag ang tatay na kag nanay kay maluya. Nagamat na kaluya si Nanay Bit kag si tatay maluya na sila nagasiling si tatay nga pauli kamo diri sa Iloilo kay kun didto kamo mabudlay gid nga didto lang kamo kun magkalamatay kamo ipanglubong kamo dito sa mga talon to. Di nagpauli sila. So nakakita ay kamo. Kung nagpuli man si Nini, si Nini may duwa siya ka bata pagpuli niya. Kontakto. At least no nakakita ay kamo liwat kag siguro grabe ang istoryahanay ninyo party sa na-encounter ninyo sang una. What an experience, no? Magkita na kami ni Nini, magistorya kami ni Nini pati sa amo so patay na siya kakadlaw kung madumduman ako na paano kami nagbantay ka amo ta. Gani. Ti ikaw ay hansubong, i-allow mo ang kabataan mo amo na nga edad, babayi nga magbantay sa kamanara nga amo? Gasilinggid ako nga sa mga bata ko, hindi ko na iya paghimuon. Kabudlay kun halos pa naagihan ko ang hindi mayo. Kag ang pagpangabuhi nga kamulang gid no. Mahambal ko lang parte ka isog sa inyong mga ginikanan. Anyway, thank you so much gid sa imo Lola Tiray for sharing with us your very interesting story diri sa kahapon lamang program. Ang imo nga prize nga 1,000 pesos, pwede mo na ina nga makuha sa Lunes. Nakahatag ako instruction sa imo nga bata. Bata mo gid man si Linalyn? Oo. Sige. So congratulations gid sa imo Lola Tiray for sharing with us your story and pwede ka pa makasulat liwat diri sa KLP. Another story naman. Salamat gid and God bless you and there she goes mga kabombo ang aton nga winner si Lola Tiray sang Barotac Viejo, Iloilo. Kamo ayhan. I-allow nyo bata nyo, 7 ang edad or 8 ang edad, saka dito sa kahoy, sila ang may payagto, tapos sila ang mabantay sa sangkamanara ng mga amo. Well, anyway mga kabombo, before we go, of course, we have to say thank you first sa atong tanan nga mga letter centers for this week. We had a very enjoyable week bangod sa mga istorya nga inyo gin-share diri sa amon, ang iban so very touching, no? Igo sa aton, himas ang aton nga kasing-kasing, aton nga mga balatyagon, especially talking about our spiritual life. And of course, sa iban man, no, nga may pagka-comedy ang ilang mga istorya, like ang gin-share sa aton ni Toto Subang, salamat kid. But of course, again, one story stood out para sa sininga semana, kaya siya ang aton nga winner for this week, pag-interviewon ko next Saturday. Congratulations! And thank you, Anay Liwat, sa aton nga tanan ng mga letter senders and keep on sending your stories to sa KLP. I-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And now, I would like to congratulate our winner para sa sininga semana and see you on Saturday through video call. Ikaw ina ang ating winner, Carla sang Lambunaw. Again, congratulations gid sa imo, Carla sang Lambunaw. And mga kabombo, with that, nagpasalamat gid ako sa inyo sa liwat. Let's take one day off, enjoy naton ang ating weekend, and then balikay kita on Monday. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program, saying happy birthday lang sa kay
Jose Neri. Dira sa may Santa Cruz Villa. Happy birthday again. Magabalikay kita on Monday. Maraming salamat. Good afternoon and God bless.